Naka-eksperyensya ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gaser sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinit kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon ka experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ining taktik, agud makasurvive o kung mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, o kung patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold o kung nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ng biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag... Ito ang DYRI 774 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Mga balitang patok sa inyong pananghalian. Komentaryong pinag-iisipan. RMN Target Anay sa Udto. RMN Target Anay sa Udto. Mga kaganapan na umiiwan ng ngiti sa ating mga labi. RMN Target Anay sa Udto. Rajaman Ronel Sordito at Rajaman Don Dolido sa RMN Target Anay sa Udto. Ngiti sa labi, bighati sa mga mapang-api. Pare Koy, Ronel Sordito at Master Don Dolido. Welcome sa isa namang edisyon kapag pangalagad sa palatuntunan Target Anay sa Udto. Karong adlaw kita nga Lunes. Yari kita sa petsa 25 na sa bulan naman sang Marso, tuig 2024. Kumusta nga itong mga suki sa kanginan tabok sa karagatan kaumahan kagabukiran. Welcome Iloilo, welcome Western Visayas, welcome Philippines. Bilog ang kalibutan basta may mga internet nakatutok na diri sa RMN Iloilo. Of course, kita nagabi-abi man. Sa tanan naton sini mga suki malin sa aton sini nga mga mapisan nga mga uma sa aton kabukiran pakadto sa mga pinalangga naton nga may ngisda sa aton karagatan. Alin sa mga karinderiya pakadto sa tag-satag sa ka mga puloyan. Diretso na sa aton mga drivers nga tikaron nagatari sa aton mga dalanon. Welcome na sa inyo palatuntunan. Inyo kami mabatian sa City Series 4 sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. Inyo man makita na amon mga pretty faces sa DYRI RMN Iloilo Facebook page. Sa kinandano po ng inyong mga biyan, mga amigo sa kahanginan ng Master Kilabot, the great of the whole universe. Basta laon, balo ka binayaan ng paghambalan. Wala sang pare na makapugong sa iya pagpalangga sa mga laon, balo ka binayaan ng paghambalan. Master, radyo man, Don Dolido. And of course, mga kabe ng akon sining partner, ang akon sining
palangga gid sini nga kaupod sini sa kanginan. Aba. Ang inyo sini mga kamera nga Santos makadla kagid sang tula kabigin sa iya. Mm-hmm. Mabuot, mapisan, mahapos palapitan, mabudlay mulisyahan. Radyo Maronel, kilabot na mga kulyala at iba pa basta may palda tapos kagid iya. Mm. Magahibigid ang imo pamilya. Sorbito! Kag ini ang Targitanay sa Udto. Sino na da ang mapalansang? Sino na da ang mapinitinsya? Kaysa buwas nga adlaw. Uy, dumduman mo to si Kwan? Ang sa Leon? Oo, sa Leon. Ilang ka daw sa sini na to nga simana? Si 27 to? Oo, sa sini nga simana. Do Miyerkules to master, no? Gamit ang dulunggan niya, butongon niyang tricycle. Bati ko, kundi ang bali to nagligad. Ara lang sa mga 60 oo meters. Simuon niya ko ng 400 meters. Gin. Ah, bati. Kay gusto, yan na lang ko na magbungol. Kay hindi na sa kagwanta sa ginasinggit sa iya. Nga nagbarak-barak nga ba ni Mrs. siya. Kay ano manabing ang kita sa tricycle ko na malimisis ya ginabakal ya pa sang whiskey o kundi mga kikid si misis pero lang taon naton kay ti ini mga kabenan isa ka pagtilaw sang isa sin nato kautod. Hmm. Kung diin gidasta o ang resistensya stamina kag ang control sang pain palikoy. Yes. Sang isa sin ikataw anyway pwede ta sa makunta karon ko may tempo pa kay ginugangan ano? Niya o dinugangan niya mo oh, na challenge okay. Siguro ingat daw hindi na makakas ang dulong daw hindi makapabungol ang 60 square meters lang ako ngayon mo ako ginaya sa nga 400 o oh. Hindi anyway, pulong practice naman sa kunwa pulong practice na butong-butong tiyama ko mo dulunggan mo ibutong mo sa tricycle o oh. Losion kagani ni misis mo sa dulunggan na makakas na o oh. Mm. Butongon mo pang tricycle gamit lang ang dulunggan mo OMG o oh. Anyway, balikan ta na karon Master Don, diri sa aton nga pagpangalagad, diri sa Targitanay sa Udto. Kag subuman pa rekoy sa bilog nga Kristiyanong Katilingban nagsugod ng kapon nga adlaw, ang aton sini nga Holy Week pagi sa Palm Sunday, ang triumphanta entry sa mahal nga Ginoo sa Jerusalem. Subong Holy Monday kita mga kabyanan, amoy ning tion nga kusa din may mga series of events katulad sini sang magmakaot ani makuha tani bunga si Ginoong Hesukristo sa fig tree parekoy. Mm-hmm. Pero wala bunga gin curse yung fig tree tinalaya sini no kag subuman ang pag-cleanse siya sang templo pag-abot sang mahal nga Ginoong Hesukristo to nga damdamo sa mga money changer iban ba tong mga tax collector agin panghabyog sang mahal na Ginoong Hesukristo tong lugar no. So amo naman nagkalatabo sang Lunes mga kabinan balaan ni adlaw sang Lunes. Anyway, balikan ta na dugadugay diri sa aton nga pagpangalagad mga dalagko nga mga impormasyon ka mga balita. Animal bite cases nga na-record sang Ramon Tabiana Memorial District Hospital nagnubo subo nga tuig pero publiko ginapalong sa pagka-irritable sang mga kasapatan subo nga summer season. Subo man mga kabinan Mayor Jared Reñas ginatag nga kabahin sang politika ang pagkakas bye sang committee chairmanship ni Councilor Nick Baronda. Tiyabi ko na, ito okay naman ni Balang. Hindi naman magpadlagan si Kong Jamjam Baronda nga ginahingabot gyapon ka ginapolitika gyapon mga Baronda pare ko yaw. Ti basi guro may panimhawaan man guro piya ka kampo eh. Mansig panimhawaan. Ah, amo gina sa politika upod mo subong kontra mo subong upod mo sunod. Ah, ti balang bantayan ta eh, sa kurbada eh amo mula na pirmi ang bal naton. Kori kong. Ah, ti pamatian tang pagpatag sang alkalde na to regarding man sini kay bal nila bino. Abi na mo okay na to munto gani nga nag ano na lang nag nagpaiway na lang si Kong Jam kay hindi ya gusto nga magguba ang ilang alyansa. Oh. Wala din ako magpadlagan and thank you for the two terms sa ginatag nyo sa akon. Hindi na ako magpadlagan. Pero daw sige gyapon pag pangkakasap sa mga chairmanship no ni Councilor Nick Baronda. But we will have an explanation halin karon kay Mayor Jared Reñas. Sang nagligad nga daw dumduman mo to si Padre Iniego sang Apo DTC. Kundi nag-iliher na sila sa bago ng mga membro sa board. Yes. Iban pa ng mga opisyalis nila. Bawa kundi may mga nagkanto dito, Master Don, nga ma-observe man tani. Uh-huh. Ang abogado sang sa piyak mga, na ano, grupo. Mga oposisyon. Oposisyon. Matalotambong man tani. Tisiling ni Padre. Niya, wala, ano, hindi ka man pwede ka-intervene. Hindi, tisiling ni Kuan. Niya, I have no intention to intervene niya, Padre. Oo. Uh-huh.
Nya te ko ay naman na pulos ang imo nga presensya dire. Nya pulo ito sa balay mo ko na lang ka magpanglabato. Amo nang bali pa. Sila ni pare ni padre. Hindi ka magpating ang padre mambals na. Oo, kay banti una best pare ko. While it is a quote in quote semi-private, no? Bangod ti kooperatiba niya mga a grupo ina sa mga jeepney operators, no? Oo. Pero ti kanya-kanya may ga-serve sila sa publiko pare ko pag isa transportasyon, no? Oo. Pero pamangkot naton dumawadan tatingog. Pamangkot naton kung representative si attorney to sang pila man ka mga members sang kooperatiba, di nga hindi siya pagpasudlon. Si Toto Plo, gani dyo tayo na hindi pagpasudlon mo. Gani. Te, ma-observe ba lang kuno Master Don Tane? Galing sila ni Padre. Yate, why ka man niya, hindi ka man di pwede ka-intervene. Yate, why man kuya, tensyon ka mag-intervene di ya, Padre. Yate, kung mag-amo mo lang ng ano ding presensya mo, gauyan ka di tayo mo. Niya po ulit, to kang magpanglaba. Di nang laba siya, Torne. Wala eh. Do, hindi ko makapatiti sa lingkod din ng pare. Kaya may video, Master Don. Aba? Kung din ng pare. Ngayon mo na naghambal nga pulit ko magpanglaba eh. Hindi pa anong takaroon ng anong video. Kaya hindi ko lang uay. Ilisensya, tabi kong pwede tamakuan. Kaya sa lingkod din ng pare, kaya ang gambal. Daw hindi ya ka pare. Sa lingkod, amo na ang gambal eh. Nga lingkod, pulit to kag magpanglaba to. Lingkod, ano na din ginauyang mo sang chimpod eh. Because we expect pare ko nga ang mga tuwag nato na mga naga-serve sa mga Ginoo katulad sa simbahan, mga kaparian malulo magambal, they are always sa polite pare ko kag nagahatag sang pagpainsindi sa matawhay nga paagi bla. Amo man na aton pero may gina-expect sa mga kaparenta toto. Bauti, hindi lang ka, ano diha, hindi ka lang manggamo diha. Oo, padre. Pungko ka lang. Oo, padre, mapungko lang kung di ka mamamati, kumpans. Oo, iping na kay tipster, ha, kay mabuot na. Ari lang kung di yan, pans, ha. Ah, sige, sailo na lang to. Sailo na lang. Ayaw masailo ko, pans. Oo, sailo na lang to, kay pagkabate ko sa tingyong ni tipster, daw ulain ang panagupnog ko. Si padre man. Kung magpare, kung may pans, anong masiling mo, pans? Ay, wala na lugar, ha? Puno na kami tanan sa simbahan. Wala na opening. Masiling nga. Pwede ka, kapare, po dito sa impyerno. Hoy, ang report nga nabato na to, nga sang March 13 to 14, daw gincheck sang CDA, Master Don, kay may inspection, no? Ang CDA, bo pag-abot ko no sa opisina to, wala ledger ang opisina sa kapag-ising. Oo, amo nang inisyal nga report, ha? Simula kayo papaloap, tani mga kameran sa ato, mga radyo, mga reporters, ang Cooperative Development Authority. Tandaan mo pare ko, nag-init ka ni Ulo ni Mayor Jeret Reñas na sa CDA sini, si ilang nga director na manager, anong tawag mo dra, administrator, no? Pagkatapos ng kapila, naging pabalo, partis problema sa kooperatiba mada sa City Hall, daw sa wala lang sbungog ya. Kudigin patalsik to pare ko, ilang taon na sumong ang CDA ko, naka-learn na sang lesson nila. Kay kamuya para sa kooperatiba, para kamo sa bilog ang mga membro, hindi para sa isa lang o kung duwa katao na. Kaya saptang sa piyakabahin, istorya para sa Simana Santa, Master Dono. May babaylan sa probinsya sang Iloilo, nagpakaon sang iya mga hinuptanan kahapon. Ang pinakaon yung mga hinuptanan niya, mga tayho, kapre. Oo. Duwindi. Exclusive, na-cover sang Armen Iloilo. Abang magpakaon sa tayho, sa tigbalang, sa kapre. Yes. Aba, ang... Exclusive ba? Exclusive diri sa Armen. Grabe. Na-cover sang Armen Iloilo ang pagpakaon sang isa kababaylan sa mga hinuptanan niya, nga kapre. Tayho. Ano tayho. Kaga... Duwindi. Kasi ang nag-gaber daw, Duwindi man, hindi man. May posibilidad, ino. Kaluta. Kaluta, anay. Ay nga ang nagadalagan ka sa talamnan, Duarpino. Kag nga ang nagakadlaw ka. Kay, nagasangyod ang itlog ko sa hilamun. Kadungol nga klase. Istorya, padungol na. Balikanta nito na. Oo, balikanta na lang dugido guys, diri sa atong pagpangalagad. Kay, samuan, taginasamo ng istorya. Oo. Kay, ini ko nung mga chimpo, Master Don, usong pangalap ko mo. Mag-Biyernes Santo parekoy nga kusidiin ang bal sa mga patay ang Diyos. Oo. Amal na patay ang Diyos. So, ang mga devil parekoy, ara nang gaginuwa, mga inkanto gaginuwa because yes. Wala sang Diyos. So, amo nang yung paglantaw nila. Oo. So, magahari anay sila. So, ang mga pangalap parekoy, ara nas palibot. No? May ara ganin ang Biyernes Santo, may napatay abing akureng, ilubong mo parekoy sa intersection. Uh-huh. And during
Good Friday, katuan mo, no? Kakwaon mo da ang isa katulaan niya, mm-hmm. pero may upod ka dapat. Lantaon mo da ko, makita mo ba ko? Mm-hmm. Mamo ang isa dira ka, ito nga, mundumistiko nga klase sa ano, okay. nga ko rin, isa dira ka bone niya, mm-hmm. ang makapa-invincible ko no si Bo, grabe, anting-anting ba? Anyway, balikan ta na! Dugay-dugay, diri sa itong pagpangalaga, di-check ta na yung mga dalag ko, kabalita nasural, kag-international, opo naman, ang RMN Network News, magabalik ang Targitan ay sa auto. RMN Network News. Sa pagpapatupad ng karagdagang discount sa mga senior, kasali na para sa mga differently abled mga individual sa kanilang pagbili ng mga grocery items na epektibo na ngayong araw, March 25, 2024. Sa panayam ng DXDCRMN Davao kay Landrito Morales, isang Davaoenyong senior citizen, sinabi niyang malaking tulong para sa kanila ang nasabing dagdag na diskwento, lalo na ngayon na patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Aniya, nagpapasalamat siya sa gobyerno na kanilang binibigyang halaga ang mga individual na naghihirap, lalo na ang mga indigent individuals. Base sa Department of Trade and Industry o DTI, ma-avail na ng nasabing mga benepisyaryo ang 125 pesos na weekly discount sa mga basic necessities at prime commodities mula sa 65 pesos weekly cap. Iginit din ng DTI na importante na mabigyan ng discount ang seniors at PWDs, lalo na ang mga hindi covered ng 20% discount. Dagdag pa, saklaw rin ang nasabing regulasyon ang kanilang binibili online. Kasama mo sa RMN DXDC Davao, Rajuan Kirby Manzon, Tatak, RMN. Network News. Sa ibang balita naman, mga kasama, pamahalaan at publiko, pinaaalerto at pinakikilos laban sa kumakalat na sakit na pertussis o whooping cough. Kasama mo sa balita si Rajuman Conde Batak. RMN Live Report. Hinimok ni Senator Christopher Bongo ang pamahalaan at ang publiko na kumilos at maging alerto laban sa kumakalat na sakit na pertussis o whooping cough. Nababahala ang senador sa outbreak ng sakit na naitala sa mga lungsod ng Quezon at Pasig. Hinihiling ng chairman ng Senate Committee on Health ang pinaigting na vigilance, government intervention at kooperasyon ng mga komunidad para mapigilan ang pagkalat ng naturang sakit. Hinikahit nigo ang publiko na muling magsuot ng face mask habang ang gobyerno ay pinakikilos para magpakalat ng impormasyon tungkol sa sakit at pinatitiyak din na may sapat na gamot para sa mga pasyente. Nalawagan ang mambabata sa publiko na huwag baliwalain ang pertussis lalo na sa mga bata at sanggol. Dagdag pa nigo ang pagpapalakas ng mandatory vaccination program ng pamahalaan lalo na ang pagtugon sa kumakalat na whooping cough sa bansa. Kasama mo sa Dida XL RMN Manila, Radyo Mancon, Debata, Tatak, RMN. Sa ibang balita, mga kasama, lalo lamang nakakasama daw sa China ang kanilang ginagawang pangharas sa mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito naman ang sinabi ng isang maritime expert kasunod na rin ang panibagong insidente ng pambobomba ng tubig ng China ng kanilang coast guard sa mga barko ng Pilipinas na sa resupply mission. Sa panayam ng RMN Manila, sinabi ni University of the Philippines Professor Attorney Jay Batumbacal na patuloy din ang pagdami ng mga bansang kumukundi na sa China dilan sa mga mapanganib na aksyon ng mga ito sa karagatan. Kaugnay nito, hindi niya dapat matinag ang Pilipinas lahat gusto ng China na isuko na natin ang pag-angkin naman sa pinag-agawang teritoryo. So kaya kailangan tuloy-tuloy lang tayo hanggat na ang buong community na yung kumampi sa atin tungkol dito, no? Dahil kahit sino namang titingin sa mapa, walang maniniwala dyan sa sinasabi ng China na teritoryo nila yung katubigang pagkalapit-lapit sa atin. So kailangan po talaga ipakita natin ang ating commitment and resolve dito, no? Yun naman po talaga ang pipigil lang sa China. Pag nakita niyang hindi talaga tayo matitinag, siya yung kailangan mag-adjust. Yan ang tinig ni UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea Professor Jay Batumbacal sa panayam ng RMN Manila. Kabilang nga sa mga bansang nagpahigdi ng pagkabahala ay ang Estados Unidos, Japan at New Zealand at iba pa. Sa kaugnay pa rin balita, Executive Secretary Lucas Bersamin makikipagpulang sa National Security Cluster kasunod ng panibagong panghaharas sa West Philippine Sea. Kasama mo sa balita si Rajuman Chanel Salazar. Kasunod ng panibagong pangaharas ng China sa West Philippine Sea, may ikipagpulong si Executive Secretary Lucas Bersamin sa National Security Cluster. Makasama ni Bersamin sa pulong si National Security Advisor Eduardo Anyo na tumatay yung chairperson ng National Task Force for the West Philippine Sea. Sa naturang pulong, bubuo ng rekomendasyon ng task force kaugnay sa pinakahuling insidente sa WPF na isusumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kamakailan ay binomba ng water cannon ng mga barko ng China
ang barko ng Philippine Coast Guard na naghahatid ng supply sa DRP Sierra Madre sa Yungin Shoal. Maliban sa pagkasira ng barko ng PCG, ilang PCG personnel din ang nasugatan sa pangyayari. Kasama mo sa DZXL Arimen Manila, Radio Mansional Salazar, Tatak Arimen. Samantala naman sa ibang balita, si Defense Secretary Gilbert Teodoro naman tinawag na propaganda ang pag-angkin ng China sa malaking bahagi ng South China Sea. Kasama mo sa balita si Radyoman Angel Ronquillo. Tinawag nga na pananakot ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pagbabanta na ginawa ng China sa Pilipinas matapos ang pinakahuling insidente sa Yungin Shoal nitong Biyernes. Ito ay matapos sa bigyang babala ng China ang Pilipinas na maghanda sa posibleng kahinatnan hinggil sa muli illegal action na bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Secretary Teodoro, propaganda lamang ang pag-angkin ng China sa malaking bahagi ng South China Sea dahil maliban sa wala itong basihan ay wala namang mga bansa ang naniniwala sa kanilang kasaysayan. Dapat natin hindi kalimutan at isa puso bilang Pilipino. Huwag tayong magpapadala sa propaganda ng ibang bansa. Dahil ang nakasalalay dito ang kinabukasan at integridad ng bansang Pilipinas sa ilalim ng archipelagic doctrine, no, na ipinaglaban natin. Kasunod dyan, nananawagan ng kalihim na magkaisa mga Pilipino para igiit ang suberenya at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea alinsunod na rin sa UNCLOS at international law. Kasama mo sa DZXL Arimen Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak Arimen. Sa patuloy na balita, survey result ng mayoriya ng mga Pilipino ang pabor sa Chacha, ibinida ng House Leaders. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano. RNN Live Report. Ikinatuwa nga ng mga leader ng House of Representatives ang survey na isinagawa ng research firm na Tangere na nagpapakita na 52% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa charter change o Chacha. Ayon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, lalo nitong pinalakas ang pagiging determinado ng Kamara na isakatuparan ang economic Chacha sa layuning mapaunlad pa ang bansa at mamamayan at matugunan ng mga kinakaharap at mga darating panghamon. Para kina House Deputy Speaker and Quezon Representative David the J.J. Suarez at House Majority Leader and Zamboanga Representative Manuel Jose Manix Delite, ang nasabing survey ay patunay na kinikilala ng mamamayang Pilipino ang pangangailangan na mareforma ang saligang batas. Sinabi naman ni House Deputy Majority Leader and Iloilo Representative Janet Green na malinaw sa resulta ng survey na silang mga mambabatas ay kailangang umaksyon sangayon sa sentimiento ng taong bayan na mabago ang konstitusyon para sa kapakinabangan ng bansa at ng susunod pang henerasyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak Arimen. Balita naman sa Bayong Dagat, aristado na at sinampanan ng kaso ng Russian 4 responsable sa pangatake naman sa Moscow Concert Hall na kinasawi ng nasa halos 140 at ikinasugat naman ng magit 100. Sa report ngayon, ang 3 daw sa 4 na suspects ay dinala sa Moscow Court na naka-blindfold habang ika-4 naman naka-wheelchair at kinasuhan na rin ang mga ito ng act of terrorism. Nilalang mga 4 na mga suspect na si Delerdezon Merzuyev, Saidakrami Morodali at Rakabalizuda at Shamsidin Fariduni at Muhadduzer Faizob na makikitang sugatan ang kanilang mga mukha nang humarap naman sa media. Kung narito inamin ang Islamic State Group o ISIS na silang responsable sa pangatake. Hinala naman ng Russian officials kahit walang ebidensya na merong kinalaman sa nangyari ang Ukraine, subalit agara naman itong itinanggi ng Kiev. Sa ating balitang sports, defending champion at Denver Nuggets nangunguna na sa Western Conference standings. Alamin naman natin ang resulta ng katatapos lamang ng mga games sa NBA. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peña, Florida. Nangunguna na ngayon sa standing sa Western Conference ang NBA defending champion na Denver Nuggets. Ito ay matapos na lumasap ng pagkatalo ang Oklahoma City Thunder sa kamay ng Milwaukee Bucks. Una rito, tinampakan ng Bucks ang Thunder sa score na 118-93.
Bumida si Giannis Antetokounmpo na nagtala ng 30 points at season high na 19 rebounds. Habang si Chris Middleton ay nagtala ng kanyang ikalawang career triple-double. Ang Bucks na may record ng 46 wins ay number 2 na sa standing sa Eastern Conference. Sa ibang games, talo na naman ang Los Angeles Clippers. Nang ilang paso sila ng Philadelphia 76ers sa score na 121-107. Habang hindi naman pinaporma ng Miami Heat ang Cleveland Cavaliers sa score na 121-84. Samantala, ang Golden State Warriors ay hindi naman kinaya ang Minnesota Timberwolves at nagtapos sa score na 141-110. Para sa ating RMN Sports, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN! Ang Queen of Bangsamoro Pop na si Shira abay tinanggal na naman ang isa pa nitong awitin sa streaming platforms. Ang TV series naman Ruru Madrid dominado naman sa New York TV and Film Awards. Ang chika mula naman kay Radyo Manalex Furaki. Sa ikalawang pagkakataon ay tinanggal ang streaming platforms ang isa pa sa mga awitin ng tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop singer na si Shira. Ang nasabing awitin ay ang forever single Walang Jowa. Matapos mapansin umano ng karamihan na may katunog ito sa awitin ng Indonesian band na Papinka. Tatandaan na naging viral hit ang naging cover ni Shira na pinamagatang Celos. Inalis na nila ito sa kanilang channel ng umalmang Australian singer na si Lenka na umano'y hangong kanyang melody sa kanyang awitin. The Trouble is a Friend. Matapos ngang ma-take down ang kantang Celos ni Shira, ay naglabas naman ito ng saloobin na okay naman siya sa kabila ng nangyari. Samantala, nominado ngayon ang teleserye ng aktor na si Ruru Madrid na Black Rider bilang shortlisted in the entertainment program sa drama category 2024 para sa New York Festival's TV and Film Awards. Itong kauna-una ang international award nomination ng serye ng aktor. Ang action-packed Filipino drama series ay tumatalakay sa kwento ng heroism, revenge, justice at family drama in a compelling narrative sa cinematic scale. Ang New York Festival's TV and Film Awards ay dinaraos taon-taon bilang pagkilala sa content in all lengths and forms mula sa mahigit 50 mga bansa. Yan ang ating entertainment news. Alex Forake, Tatak RMN. RMN Network News. Bago tayo magtapos, ipinabot muna natin ating pagbati naman. Happy, happy birthday sa station manager ng IFM Zamboanga, Idol Ram Iraham. Happy birthday po, sir. Happy birthday, Rajuman. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Radyo Man Drew San Fernando. At ako naman si Radyo Man El Maracol. Mula po rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Maganda pong hapon. Marami pong salamat. RMN Network News. News. Ang dengue virus na galapta sa katauhan pinaagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas ng dengue amo ang golpyada nga pagtaas sang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw, pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places, takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok, tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kun magulan, kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok. Seek early consultation kon ginahilanat magpadulong gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying nga ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matapna kon kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtapna sining makahalalit nga lamok. Nadumduman mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamati
iian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang, nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming, nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya. Apang, ako permi, ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani sa malamig gatas. Nga imo ginhatag nga kong kaisa sa kadamo nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas ang nangin malamig nga kagabihon nga maulanon. Ang mainit nga tela nangin mainit nga tubig nga luyag ubahon ang akon balihibo nga panapdon. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson ang karon nangin bato nga nagalagas sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan. Ining tuman nga kinagutom ko nga dyan. Nahangpan ko kun wala kasang mahimo agud ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako ni inyo kami nga pabayan nga babuhi bisan ang amon kalipay hindi tuman. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, mga hampang nga anay tuman kasadya, apang karon, tuman niya kahadlok ang sa akon kinatuga. Nahidlaw na ako sa malaming gagatas, sa ako sang mainit nga tela, sang imo regalo nga bola. Nahidlaw ako sa mga butang nga wala ko gid ma-experyensya. Mga kasama, aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa masami nga paggamit sang electrical appliances. Ang kalabanan nga household appliances nagaandar pinaagi sa kuryente o kon gas. Gani ang produksyon sa niya nagapataas sang greenhouse gases sa aton atmosphere nga nagatuga naman sang global warming o kon pag-init sang kalibutan. May gamay nga natural nga carbon dioxide na ngadaan sa aton hangin apang ang pagkonsumo sang kuryente kag paggamit sang appliances ang nagadugang sang level sini. Gani likawan ang paggamit sang washing machine kun makasarang lang man nga maglaba gamit ang kamot, makapanubo na inis ang aton electrical bill, makabulig pa sa aton environment. Hibaloon ang mga tips para makabulig sa aton environment. Dari lang sa Labs Co si Mother Earth. Tandaan, let us join the race to make the earth a better place. RMN. Ang dengue virus nagalapta sa katawhan pinaagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas ang dengue amo ang golpyada nga pagtaas sang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw. Pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places, takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok, tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kung magulan, kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok.
Seek early consultation kung ginahilanat magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sa spraying na ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matap na kung kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtap na sining makahalalit ng lamok. Nadumduman mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamatian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang, nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya, apang, ako permi, ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani sa malamig gatas. Nga imo ginhatag nga kong kaisa sa kadamo nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas ang nangin malamig nga kagabihod nga maulanon. Ang mainit nga tela nangin mainit nga tubig naluyag ubahon ang akon balihibo nga panapdol. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson ang karon nangin bato nga nagalagas sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan. Iningtuman nga kinagutom ko nga dyan. Nahangpan ko kung wala kasang mahimo, agod ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako, ni inyo kami nga pabayan, nga babuhi, bisan ang amon kalipay, hindi tuman. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, mga hampang nga anay tuman kasadya. Apang karon, tuman niya kahadlok ang sa akon kinatuga. Nahidlaw na ako sa malaming gagatas sa ako sang mainit nga tela sang imo regalo nga bola. Nahidlaw ako sa mga butang nga wala ko gid ma-experyensya. Mga kasama, aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa masami nga paggamit sang electrical appliances. Ang kalabanan nga household appliances nagaandar pinaagi sa kuryente o kon gas. Gani ang produksyon sa niya nagapataas ang greenhouse gases sa aton atmosphere nga nagatuga naman sang global warming o kon pag-init sang kalibutan. May gamay nga natural nga carbon dioxide na nga daan sa aton hangin apang ang pagkonsumo sang kuryente kag paggamit sang appliances ang nagadugang sang level sini. Gani likawan ang paggamit sang washing machine kung makasarang lang man nga maglaba gamit ang kamot, makapanubo na inis ang aton electrical bill, makabulig pa sa aton environment. Hibaloon ang mga tips para makabulig sa aton environment. Dari lang sa Labs Co si Mother Earth. Tandaan, let us join the race to make the earth a better place. RMN. Ako si Princess Okenya Longno, ICCC Student Council President, kaupod sang akon mga officers, nagapanugyan. Boss Damlag, amligan, iligan na droga, ayon ikawan. Kalinong kagkataway, ayon ipanginaway, droga, ayon isigway, sa ayon
Youth of Zarga, support the Vida program of the PNP. Huwag itapon ang inabukasan, droga ay ayawan. Lockjet na! Curfew na! Sandig sa Section 1 sang Regulation Ordinance 2020-120, dapat kayara sa sulod sang balay. Umpisa las 10 sang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon ang mga minor de edad sa syudad sang Iloilo. Ini nagakahulugan nga wala dapat nagagwa o kung nagatambay sa mga dalanon o kung anuman nga mga establishmento sa mga oras sa mga minor. Pahanugutan lang ang minor nga makagwa sa ilabalay lampas sa mga oras kung ini ang may upod nga adult nga himata. Sang October 17, 2023, ginpagwa man ni Iloilo City Mayor Jiret Trañas ang Memorandum Order No. 279 para sa hugot nga implementasyon sang curfew hours. Igapatuman ini sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo, ilabi na sa mga merkado publiko, plaza, internet shops, bars, dalanon, kag iban pa nga mga lugar nga masami ginaistambayan sa mga pamatanon. Agod masiguro ang implementasyon sini, magabuligay ang Iloilo City Government, Barangay Officials, Women and Children Protection Center, Iloilo City Police Office, City Social Welfare and Development Office, Iloilo City Council for the Protection of Children and Task Forces, kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Tinutuyo sang ordinansa nga maamligan ang kabataan sa diin pila ka mga rambol sang mga pamatanon ang the record sa syudad nga ang iban nagresulta gid sa kamatayon sang pila ka mga involved sa kinagamo. Agod malabot ang tinutuyo, dako ang papel diri sang mga ginikanan para sa kinanglanon nga pagtatap, pag-ubay kag pagdisiplina sa ilang mga anak. Bangod sa tiun nga madakpan ang ilang mga anak, sila ang magapaidalom sa mga konsekwensya. Lakip ang counseling kag sa masubo nga bahin, pagkapreso. Kung sulit-sulit na ang pagbayular sang ilang mga anak sa ginapatuman nga curfew for minors. RNN. Ako si Princess Okenya Longno, ICCC Student Council President, kaupod sang akon mga officers, nagapanugyan. Boss Damlag Amligan, Iligan Gadoga, Arol Ligawan! Kalinong kagkatawai, Arol Ipangin Away, Droga, Arol Isigway, sa Arol, ikaw ang bida! Lockjet na! Curfew na!
Sandig sa Section 1 sang Regulation Ordinance 2020-120, dapat gayara sa sulod sang balay, umpisa las 10 sang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon, ang mga minor de edad sa syudad sang Iloilo. Ini nagakahulugan nga wala dapat nagagwa o kung nagatambay sa mga dalanon o kung anuman nga mga establishmento sa mga oras sa mga minor. Pahanugutan lang ang minor nga makagwa sa ilabalay lampas sa mga oras kung ini ang may upod nga adult nga himata. Sang October 17, 2023, ginpagwa man ni Iloilo City Mayor Jiret Rañas ang Memorandum Order No. 279 para sa hugot nga implementasyon sang curfew hours. Igapatuman ini sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo, ilabi na sa mga merkado publiko, plaza, internet shops, bars, dalanon, kag iban pa nga mga lugar nga masamigi na istambayan sa mga pamatanon. Agod masiguro ang implementasyon sini, magabuligay ang Iloilo City Government, barangay officials, Women and Children Protection Center, Iloilo City Police Office, City Social Welfare and Development Office, Iloilo City Council for the Protection of Children and Task Forces, kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Tinutuyo sang ordinansa nga maamligan ang kabataan sa diin pila ka mga rambol sang mga pamatanon ang the record sa syudad ngang iban nagresulta gid sa kamatayon sang pila ka mga involved sa kinagamo. Agod malabot ang tinutuyo, dako ang papel diri sang mga ginikanan para sa kinanglanon nga pagtatap, pag-ubay kag pagdisiplina sa ilang mga anak. Bangod sa tiun nga madakpan ang ilang mga anak, sila ang magapaidalom sa mga konsekwensya. Lakip ang counseling kag sa masubo nga bahin, pagkapreso. Kung sulit-sulit na ang pagbayular sang ilang mga anak sa ginapatuman nga curfew for minors. Kasama sa tion sang El Nino phenomenon, nagatuhaw man ang nagkalainlain ng mga balatian bangod sa tuman kainit nga panahon. Angot sa niyari ang pila ka mga pagpanugyan sang Department of Health sa aton. Una, siguruhon nga matinlo kag safe ang tubig nga ginainom sang household. Kag kun indi sigurado sa ginhalinan sang tubig, dapat ini nga pabukalan sang maayo. Ikaduha, protehiran ang mga sources sang tubig batok sa kontaminasyon. Ikatatlo, mag-inom sang madamo nga fluids. Ikaapat, limitahan ang exposure sa sobrang init o kung paghimo sa makapoy nga pisikal nga aktibidades sa idalom sang sidlak sang adlaw. Ikalima, imintinar ang katinlo sang lawas o kung personal hygiene kag ang matinlo man nga palibot. Ikaanom, magpamati sa health advisories kag basahon ang mga impormasyon gikan sa DOH may kaangtanan sa mga issue sa ikaayong lawas. Ikapito, magsuksok sang manipis o kung mamag-an nga panapton. Ikawalo, magpakonsulta sang temprano kung nagalain ang pamatsyag o kung magkadto sa pinakamalapit ng health station o kon healthcare providers. Kag magpractice sang reduce, reuse, kag recycle. Kag magtanom sang kahoy. Mga kasama, protehiran nato ng aton kaugalingon batok sa mga balatian bangod nga ang aton ikaayong lawas, ang aton numero uno nga manggad. R-M-N. Mga isyu nga wala ginaatrasan. Rajuman, Rondel Sorbito, kag Rajuman, Don Dolido sa Targetanay sa Udto. Mga ka-Rajuman, balik sa atong pagpangalaga diri sa RM Targetanay sa Udto. Ang oras naton Philippine Standard Time. Tatakla sa 12:52 ang Udto. Standby kay may interesante kita nga report kay Ti Subong Lunes Santo na master. Sugod ng aton nga semana halimpas ang nagligad nga adlaw sa Domingo. Ramos Maylang kay ang adlaw nga Domingo. Nagtupa gid sa Maylang kay ang Domingo di Ramos. Natuon gid sa adlaw nga Domingo. Ano? Tiyan mo na, ti nagsugod na giman kahapon nga adlaw, ti Subong Lunes Santo na naman. Medyo mabulubalaan ining simana na para sa aton tanan. Isa ini ka pahanom dom ng aton Ginoo. Nagka-read diri sa aton nga mga hintel, mga makasasala para nga mahugasan ang aton kasalanan diri sa kalibutan. Bagi sa pagpalansang sa krus, Master Don, para nga matagan kita sa kaluwasan ng mga hintil. Okay? Correct. Now, so anyway, sa aton makuturan makawinan sa bilog ng Kristiyanong katalingban, pamati makamos sa palabuton ng web.
Oh, Wibes, ganlaw. Kadto Sabado de Gloria, ang mga dramas namon, mga drama, mga religious drama diri sa ato, no. Good ini mas maayo ini pare ko sa mga kabataan bala, no. This is one way also sa mga ginikanan nga mapabalo nila kay bala mo mga bata kung kaysa wala ga basa-basa sa Biblia, no. So ina pamaagi ina nga mabalaan nila through the drama sang Arimen Iloilo ang istorya gid, no. Halin sa kay Abraham Genesis? Da, halin Genesis? Sa Genesis, pag tugas ang Ginoo da, hasta sa kay Abraham, hasta kay Moises da, no? Damo da ng mga drama, Master Don, nga mapulutan mo. Actually, correct. Sa totoo, lang iprangka ang istorya, kay kami from Negros Occidental, kami Bago City. Oh. Kag ang RMN number one dito nga area, git sa Negros, Master Don. Always gid kada semana santa ga pamatigig kami sa drama sa radio. Mm-mm. That is why nga subong kita mo ang migo mo kabaloy sa mga tingog sa mga Hudiyo. Oo, ikaw no? Pa yan. Gitunan mo gidyang Hudiyo mo. Sa kadamo sang tulunan. Ara man to di si Abraham, ara man no? si Jose. Nga ang Hudiyo gid no. Hudiyo gidyang gin ano mo? Ang gin gintutukan no. Ang tatlo kag tunga. Nagubo do perme do may pertussis. Whooping. Ara ka naman. Hindi kinumduman ko. Ano? Ito mo damo ka pamangkot balati. That's why yung nagligad yung mga inadlaw nagligad si Mana. Oh. Ginpabati ginaton ang ubo ko ano ang whooping cough. Amuning, paano mo ko naman balaan? Ang pertussis. Kigintawag ng pertussis nga whooping cough. Mm-mm. Oh, whooping cough mga kabianan. Ginpabati naton di. Pero subong lang kuya kabati. Siyang inchaktogid yan nga ubo. Oh. Ari, oh, inchaktogid nga description. Oh, kung gaubo ka mo nga katulad si pertussis na. Whooping! Kuan ka gini, no? Amo gina yan. Amo na, abi mo din. Hindi ka magsala. Whooping cup to. Abi mo. Diin ko yan nalingaw. Ano? Sa imo. Uy, by the way, pari ko speaking o mga masakit para hindi kita madutlan sa masakit. Ang good news naton may life extension vitamin D3 kita nga backup. Ang life extension vitamin D3, ginatos kalibo na. Nga mga utod naton ang nakatilaw sang kalibyo sini mismong Food and Drug Administration na nagambal nga may therapeutic effect ini. Balaan ko kadamo ginatos ang sa merkado tang vitamin D3 ka nagaklaim sila nga sila ko nung puro-puro nga vitamin D3. No, ang life extension vitamin D3 na pamatud-an na may napamatud-an na sa aton nga mga pumuluyo. Ganun ang paginulat naton, mag-inom adlaw-adlaw para malayo kita sa masakit. Life extension vitamin D3. Yes, life extension vitamin D3 for longer life. Mag-life extension vitamin D3 na adlaw-adlaw. Tandaan ganin nyo ha, dua or tatlo kakapsula kada adlaw. Sakto nito, ang akon ano, audio da, okay man. Okay, sure. Kag ining life extension vitamin D3 halin sa Amerika ang indala ni Mr. Jonathan Granada. Diri sa Philippines, Master, para magatag alibyo sa ginabatyag sa aton sining mga pumuloyo. Ari ba lang isa sa mga users ang life extension vitamin D3 nagpamatuod? Life extension vitamin D3. Eduardo Goto asang Lano, Troa City, 62. Na tumuhan ko cancer sa urinary bladder. Masalamat ko nga sa bulit sa Ginoo. Nangyayaan nga maka-discovery ng life extension vitamin D3. Nga mo nakabulik pabalik sa akong kapag silawas. Nga wala yung chemotherapy. Maka na lang mo life extension vitamin D3. Ako tested ang tubig ko na matundaan ko na yan nga nakabulik sa akong. The number one trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life extension vitamin D3. The science of a healthier life. Aray, isa sa mga users, Master Don, ha? Nagpamatuod gid kung ano ka-epektibo ini. Kagbantayan, dugay-dugay, ang yes. Exclusive, ha? Okay. Exclusive nga report ni Radyo Man Marjorie Herbo Miane. RMN Exclusive. Exclusive. Kay na-cover niya ang pagpakaon sang isa kababaylan sa iya mga hinuptanan. Uh-huh. Ano ini nga mga hinuptanan? Ginapangunahan ini sang tayho. Uy. Di ba muna? Tayho mo. Ang katunga sang lawas, tawo. Ang kaduba, katunga. Kabayo. Di ba muna mo? Oo muna tayho. Ang tikbalang naman niya, ati kabayo gitsura. Amo na. Kuntik balang kabayo gid.
Abi ka mo nang tayho sa kwan, ang tikba lang, lain ba ginaan? Ang bali ang tayho sa aton do centaur bla pare. Ah, okay, ti tawo gini ang tawo ulo. Ang ulo ang tikba lang ya, amo nang kabayo gid. Kabayo. Wow. Dako nga kabayo. Mhm. Ang kapre, ti kapre. Oh, igante nga nagapanabako. Ako ang isa ka kapre nga nagatiner sa lunok nga ini. Nagapanabako pa. Na, nagubo may pertosis. Whooping. Nadutla ng kapre sa pertosis. Kag, may ara pag hindi kinakwanta lang ni kay para daw hindi sila makulbaan bala. Oo. Kay basi bala masiling sila nga nagpakulba kita sa sining si Mana Santa. Wala wala. Kinakwanta lang ni kay mo ni mga uso tion, mo. Tion pare ko nga nagapangalap ang mga babaylan. Oo. Mga surwano naton sang sangkap nila eh. Oh, sangkap ang nila. Ang amon gini pagdala do medyo may langas-langas lang gamay pero bala mo kung sirisuhon mo gibasi makulbaan ka mo. Mm-mm. Nga basing iban hindi na magwa black ang magadto sa mga lugar nga maka kuan sila bla no makasimba etc kay basi makulbaan sila nga basi to so una ano ko lulo ko pare ko ang bali ang tatay sang lula ko paged no kundi ano na sila nang may balay syempre mga balay so unaya ka kawayan na o kahoy kawayan oo ti may nagtubo pa yung tambo mo ha oo na nanahon pa ang may sa kawayan yes uy. Naging kwa na, pangalap ina kuno pare koy. Oho. Naging kwa tong tambo, kaya ti swerte ka kuno sa ano na. Mm. Swerte ikaw sa sugal. Mm. No? Sa tambo nga ahalin sa patay na nga kawayan, ha? Grabe, no? Grabe. Patay na nga kawayan, puro natambuan oo, pa. Oo, gini mo, ligi mo. Terrible, no? Grabe. Kag pati kuno ang gipakaon, isa kuno da duwindi. Oh, salamat, gid, mahal nga agalon. Sa ginhatag mo nga pagkaon sa amon. Ay, Duarfino. Ano ina, agalon? Nga nagakadlaw ikaw samtang nagadalagan sa talamnan. Kay nagasang yun ang akong itlog sa hilamon. Putot mo, putot. Di ba ang pagkwanda sang duwindi, nubo, lagbay na tao? Lagba ang tanan. That's why nga kung drama sa radyo, kanan pagamayon mo man ang tingog, nga daw duwindi man. Ting uso sa radyo, basta magduwindi, ganing tingog, amuna. Salamat gid sa imo pagsalbar sa akon mahal nga agalon. Ano bala ang gusto mo pangayoon kay Duarfino? Ah, muna mo. Gusto ko Duarfino nga pirmi lang ako ginasuyaan sa mga amigo ko nga daw kagamay gi ko nung akon. May ara ako sang nabalaan nga istorya agalon. Aba, pre, dumayon ning duwindi nga amigo Duarfino. Anong suya sa imo mig sang mga amigo? Gamay ko nung akon kuno do. No ano mo lang kuno yung tamtax man. Mas lalo to ang amigo ko. Ba, ano may amigo pag ito sa Pino? Oh, baby, may ma- kay ang iya kinahanglan pa makita sa magnifying glass. Lala ba? Ti kinahanglan sa amigo ko nga padakuon ang iya. May ara ka bala sang matugda? Duwindi. Duarfino. Salamat gid kay ginatagan niyo ko sang chimpo nga makabalos sang maayo nga buluhaton sa inyo. Ano ba lang matugda mo? Kagano mabulig mo sa amigo ko nga si Don. May ara ko sang amigo sang nagligad. Gintindakan niya ang ginatawag nga bungsod. Bungsod. Wah. May amigo ka gintindakan niya ang bungsod? Anong natabo? Naglakat siya nga nagdako ang iya tiil. Aba, do maayo ah. Nagdakong tiil? Tuk-tuk hindi maayo na. Do hindi maayo ah. Nagakiang-kiang siya. Ginasagnoy niya ini samtang naglakat. Ano pagit ang istorya dira? Mayara man ako sang amigo. Ah, may amigo ka? Do ka daw sang amigo mo? Oo. May amigo ako. Gindoplaan niya ang bungsod. Anong natabo sa amigo mo? Nagsambilang. Nagsambilang iya bibig. Aba, nakalain sa nagkatabo ngayon niya. Nabatian mo to, amigo don? Amo to, do abot ko ng masunod. Dirila ka mo anay nga duwa, ha? Di ka makatumig? Amigo ko nga duwindi, kag-amigo nga don. Di ka makatumig? Dirila ka anay ka mo nga duwa. Sagin ka makanto. Di ka makatumig? Dali lang, kay mangihi ako sa bungsod.
kayo. Kaya mo na kuno mo. Perdi sa lulo ko eh. Ano naman ang lulo mo? Ang balas ang lulo ko. Oh. Bala may nasalbar man sa sauna nga duwende. Ah? O, may nasalbar nga duwende. Basi, kilala ko na. Agano? Hindi mo nikilala, taga norte ni. O, tilayo ako kaysa sur ako. Bala kay ginsalbar mo ako. Bala, ano ang gusto mo? Amo mo na. Bala, gusto ko magdako ang akon kay para nga hindi ako pagsuyaan. Kaya bala, balsang duwende, pwede ina. Pero may konsekwensya. No. Pili ka lang ano gusto mo. Aba? No? Kung steady gyapon ina, tagaan ta sa ikaw sa pinakagrabe nga memorya. But silingon maging successful ka, kaya bisan anong basahon mo parikoy nga mga libro, masulod yun sa pinsar mo. Ah, grabe, sobra pa sa computer ba? Dagin download, ah? Hindi mo kinaklan sang dako nga toypi. Pero, kung dako nga toypi ang kinaklan mo, magiging malipaton ka. Diyan ba ko, Luti, anong ginpili mo? Blambot ha, nalipat ko. Abot yun ako anong ginpili, ya. Dumayo mga joke. Pero, mayo man, pangsima na santa, gina. Ang ining abahin ginadulong sa inyo sa kaluhan, sa gihapon ha, sa nga mga produkto sang Life Extension Philippines. Of course, Master Don, diin ka pa, diri ka na sa Super Fiber. The fast acting colon cleansing product, epektibo pang limpyo sang colon. Tandaan, ang mahigo nga colon tunaan ina sang colon cancer. Kung nagtatlo, apat, lima, kadlaw, anom ka mo kadlaw, hindi ka pamuhinda, inom ka mo Super Fiber, kadto ka mo sa butika, kagbaklo ninyo ang Super Fiber. Of course, ang Super Fiber, balang pareko, puno ini sa mga essential fiber sa lawas ta, no? Ginobra ini para nga mismo masolusyonan ang constipation, iniblang hindi kakaariya, no? Dua, tatlo, kadlaw, sos maria, kagusip. Dapat magparumdom ka na, dapat makonsulta ka na. Kaya may problema na ina, simo, siningat siyan. Ang Super Fiber, makabulong sina. Gani, iparegular niya ang aton sininga bowel movement. Ano pa ginulat naton? Himuon naton na bisyo, ang adlaw-adlaw nga pag-inom, sang Super Fiber. Gapa, mangkot, si Ma'am Nujin, silinga, what if kondo nagakadlaw ko nung adwindi? Samtang gadalagan sa ilamon. Oo, Ariyoti, ilamon. Ando ga enjoy gid jam lang kay nakalamad gid siya para kay. Ariyoti kun magilamon, syempre bring tasak-tasak na mo. Oh, sige, be, sige, be. Oh, Ari. Nagalakat ako sa isa ka talamnan. Eh, kadabom sang mga hilamon diri. Madalagan ako. Ah, Ari, nasigon ko ang pagtikang. Ang enjoy it. Ang enjoy it. Siminto na. Nadula na ang akong kadlaw. Mabalik siya. Pero daw hindi ko ginmalimta nang natabo sa akong sa talamnan. Mabalik ako dito. Ari, kanabi. Siminto na. Oh. Kagamay sa ila talamnan diri. Ano? Sige, tama na ni. Oy, oy, may last pa. Master Don, before kita mag-check kay ini ginapa kalukadlaw lang ka muna mon para nga hindi ko makulbaan. Diba, magsiling silang si Mana Santa, pakulbaan ta sila. Ini nga bahin, before mag-check kay Radyo Man Marjorie, kay nasaksihan niya, Master. Oo. Ang paghatag pagkaon, o pagpakaon sa isa ka babaylan sa mga hinoptanan niya. Mm-hmm. May tayho, may kapre, kagpati namang duwende, kagiban pa. Okay. No? Mga elemental. Oo, ining bahin ginadulong sa inyo sa kalwan sang pomiti. Ang pomiti, isa ka ginibinto sa atong mga scientist dito sa Europe nga para makabato gigontra traidor nga balatian labi na ginang cancer. So sa aton nga mga tagpalamati hindi magkalipat ha, cancer cells wala problema na. Ang aton nga mga tagpalamati dapat maginom pomiti, duha lang ka kapsula sang pomiti, ayos ka na. Now gin kwan gini kay ang apat ka mga ingredients ini na pamatud-an sa mga scientist makabuligid tikun cancer cells gani. Mabuligan nga hindi makasulod sa lawas ng tao. Much more ang mga magagmay nga balatian palanakit sang lawas na da, permir ka lang nga daw feeling mo daw masakiton ikaw. Ipomiti mo
duwa ka kapsula kada adlaw. Ang pumitigin kuwa ini ang polyphenol niya gin-extract ini sa apat ka mga whole foods. Amo ini pomegranate fruit, ang turmeric, ang green tea kag broccoli. Napamatud-an abis ang mga scientist sa University of Cambridge nga highly effective ini batok sa mga kanser ang ini nga mga ingredients. So gin-develop ini nila until nga maubra ini nga pomiti. Hoy, mas mahal bala magpa-chemotherapy, radiation ka magpa-hospital. Sang sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang pomiti para ma-prevent ang kanser sa lawas mo, may sulondon ka mo sa kanser, cervical, prostate, kag iban pa gidra, pomiti ang para sa inyo. Mabakal na sa mga butika kag tanang nga Life Extension Clinics and Pharmacy. Yes, sa siling matinon si Radyoman Marjorie Herbomiani, Leo Goda Radyoman Mark. Para nga makuha naton ining information sa siling mga matinon, no? Kibala mo parekoy may ara na sang amo ni tawag nila nga height height bala sang amo na gani ang bal na patay ang Dios kumbaga kung saan yung Dios ay namatay ang kampo ng kadiliman ay nagsasaya amo na so damo sila nga ginapangkuha dira para mapiktuhan maimpluwensyahan ko ng mga tao so that is why nga para sa mga babaylan they are there to stop the evil pareko ito kapangalap na sila sa mga anting-anting, mga pangbulong dira, no? So amo man ang tion, kung may anting-anting ka nang adaan parekoy, amo man nga adlaw, Bernie Santo at the height of it, nga i-renew mo ang power sang imong anting-anting. Yes, so, may mga ritual na parekoy. Kag ilang koy nila ni Regiman March, ug po nilang guro kanila botya si Police Colonel Ronaldo Palumo. Okay. Angot sa sinigri pa imbestigaran nga sang regional director regional director nga parte kuno sa Payola nga daw may 50,000 ginahatag kuno sa mga Quarry operator sa polis. So, i-check taman dugay-dugay kag iban pagid nga mga issues no dira sa IPPO. Si Radyoman Marjorie Herbomiani, unahon ta ni Marge no, ang parte sa babaylan kay ti Lunes Santo subong master. Pinakaon yung mga hinuptanan niya. Yaring report exclusive Radyoman Marjorie Herbomiani. DYRI Radyoman report. Radyoman Don, Radyoman Ronel, padulungan naton ang isa ka babaylan, pinakatigulang nga babaylan, di tanapag i-mention kan diin sila nga banwa, pero sa probinsya sang Iloilo, may kangtanan sa ilang tradisyon nga every Semana Santa, nagapakaon sila sang ilang mga hinuptanan. Ang ginatumod nato nga hinuptanan, hindi niya kasapatan, Radyoman Don, Radyoman Ronel, so di ining suno kay Nanay Alma ining pinakatigulang nga babaylan kag leader sa mga babaylan nga 74 anyos ang iyang mga hinuptanan amo ina ang mga tayho, mga kapre, duwende, mantiw, iwan pagid nga mga element manog nga dalagko ang mga taglugar nga pula kag puti kag itom kag iban pagid no ang ini nga tradisyon may kanya-kanya nga tradisyon ang mga babaylan suno kay Nanay Alma kag ang ila diri nga kun indi nila pagpakanon every Semana Santa o kun halada ng ila nga mga hinuptanan sang itom nga baboy ang indi sila kapahuway ginasap ang term niya ginasaputi sila sang ila nga mga hinuptanan kay ang mga hinuptanan kuno sa mga merko kag mga babaylan hindi na kuno makontrol, hindi mo na madiktahan kung ano ang ilang himuon. Na may iban kuno nga doon nagapanghalit, kaya ang iba nagapuro pamintas. Ina, kung hindi mo kuno, mapakaon. Si Nanay Alma, sa edad ng 74 anyos, mga 24 or 25 years old pa lang siya, nabat sa ganyan ang mangin isa siya kababaylan. Kaya ang iyang tatay, ang ilang mga kamalaman, pamilya sa mga babaylan. Suno kay Nanay Alma nga wa inigin baton sang iyang tatay nagapamulong lang kuno nga nagapamulong pero wala ginapakaon ang iyang mga hinuptanan kabangdanan nga gapanghalit so ang mga hinuptanan kuno ining mga taglugar kag indi naton makit-an sila ni kuno gapili sang ilang pangamuhan Radyoman Don, Radyoman Ronel kag kun ikaw kuno ang pinili indi kani kuno pwede ka pang indi kay kun indi mo pagatubangon ang ilang pagpili sa imo kung hindi mo pagtungdan ng ikatungdanan nga ginhatag sa imo ang tendency sina pabatsagon kanila nga pabatsagon nga bisan doktor magpabulong ikaw hindi ikaw mag-ayo until such time nga batunon mo ang
ginhatag sa imong obligasyon kag mamulong ikaw amo na ang isa lang gid ko pamaagi para nga ini sila ang hindi mahalitan sang ilang nga tagsa ka mga hinuptanan. Ang kagabi nga ritual, nag-prepare sila sa mga pula nga kandila, pito kabilog, pito man kaya ho nga may kanya-kanya nga pilit. May mga gipreparar sila para sa mga duwende, mga kapre, mga tayho, may mga manog, mantiw, kag iban pa dito nga gipreparahan nila para sa gabi nga hulaton nga mag-ugsad ang bulan. Kag para nga hagadon ang pamaagi nila kundi may pito ka kandila may pito man ka baso gin bagting-bagting niya halin sa kusina pito kalibot ang lamisa nga may mga handa nga may ginluto nga halin sa itong nga baboy kag gin panghagad no samtang ginaagday ang tanan niya nga mga hinuptanan nagamuno ini siya nga tagaan pag isa sang gahom para nga makapamulong sang maayo sang pila ka mga pumuluyo. Ginklaro niya na ang mga babaylan, Radyo Mandon, Radyo Manonel, wala nagapanghalit, kundi nagabulig pamulong. Although, nga kaya nila nga manghalit sang tao kung gusto ko nila kaangay sa panghiwit, pero hindi na nila obligasyon kay kabuhi isang tao ang baylo. Ari ang portion sang interview natin kay nanay, kay patikim lang ni Radyo Mandon, Radyo Manonel, bangod man kasi isa ini ka feature story ipagwani natin the next day okay. sa aton ng mga kauturan. May mga gamay lang ang limitations kaya of course hindi naton mapagawa gid ang tanan nga ritual kag do medyo delikado wala kay base kuno may saniban gulpi sa ritual nga i-execute nga dapat may ritual for example ang baboy nga itom libutan na nila pito ka beses tapos do ginatuslok-tuslok na nila pero hindi na kuno pwede himuon kun wala sang may masulod nga bag-o nga babaylan. Kay kung i-apply na nila base isa sa mga tao sa palibot ang kumbaga sa niban blas ang malain ng espiritu Radyo Mandon na Radyo Manronel may portion ko daka video gin send kay Radyo Manmark ang duga bagting-bagting base pwede Aray, na pagwa ta subong actually gina pagwa may audio na siya may audio ne okay oh kay ipa-play ta dayon ang interview kay nanay para lang may idea sila nga amo nang ginahambal kag ginahimo ni Nanay Alma ining pinakatigulang nga babaylan sa probinsya sang Iloilo. Ade. I-play na to na. Oo, i-play lang anay. Pati audio Radyo Man Mark kay ipabati na to ng interview ni Dugay. Radyo Man Mark na daw may... Ano may ginamention gisa? May ginahambal. Oh, may ginahambal, ambal. Oh, may naginahambal. Oh. Mas hindi bation ang ginahambal niya? Bation? Bation, gamay. Amulan, di ba si Isan eh? Kaya iniyaw daw, pwede mo malaktan. Ladies and gentlemen from the blue corner. Weighing 155 pounds. Ano daw ay daw? Ito lang. Leo gaming isa to bito. Kay daw dali daw sa lang. Daw iya ka ring announcer to. From the blue corner. Weighing 155 pounds. From Sarangani, Philippines. The fighting pride of the Philippines. Money! 8th Division World Champion. Money! Pacman! Pacquiao! Wow! Dahil lang i-check ang isa ko daw kaklase to. Why? Ano na say mo, Day? O sige, ay, Yada, bilyo ko na bisay mo na lang kayo daw laing gurong kopya. Ini yung mga ritual nga, ini part ini Yada, no? Sang pag-gather niya, ang bayo iya nga pula, may mga meaning ina nga sa kadamudamo sang bayo, pula gid. Sa kadamudamo sang soft drinks nga orange gid. Okay. Di may kwan pa na, o? Oh? O, may mga bonsilingo na. Ini... Ara na, bagay ginatawag, ginakruting, dumanok bala, tapos ginasulod ka mo diri, mga alaga ko nga mantiyo, mga muna ginapang mention niya. Okay, bebe, bebe. Pwede ko ba dito interview? Okay, okay. Diyo, diyo. Oh, doon lang. Di, amun mo nagurog yapon. Amun na na, amun na na. Okay, sige, be.
amo lang to, amo lang to. Amo lang to, daging tawag lang mga kapre, mga mantel, mga duwende, no? Mga duwende. Actually naman, kotko, bakunay para ano ning puto. Eh may puto nga pilit. Ang habal niya, ini pagkaon ka mga duwende. Okay. Nagkaon ka, why? Actually, pagpasailo ko sa piyak nga balay, ang ginoper ka na ako pumahaw, puto. Ate, abot mo na. Hindi ah, pero joke lang, pero amo na iaguro. Basi nakaparte ni sir, kasi siyempre daw gamay nga pagkaon. May araw sila nga gin-prepare nga mga tabako, kagang daw pilit na bilang nga ginagamit sa tiyon. Tabako, i-guess ko para sa kapre. Para sa kapre. Okay. Pero may araw sila sang ano, ang ibos na bilang nga naputos sa daw taliwis, kag hindi taliwis nga pang putos na ginadobanig bilang nga style ka. Daw, nanam na. Ang porsa sibo bila, ang kanon nila ginabutang nila sa ng churaya bila. Ah, okay. Ano ganun na tawag? Dolokay? Ara, to, sige do. Ana. Nalipat na ko ya, dami ara na mo basta ang kanon. Napanawag na sa Cebu. Laki, ano na siya, arisen ko ang picture para maibigay. Tolik na, master. Ano ganun ni? Kwana, mais. Mais. Sa mais na, ang okay. Ikon Cebu, ha? Hindi, ara. Laki ba, yun na kuno dapat. Hindi pwede nalain. Butong, may butong. Araw, do. Ay, nahado mo na. Hindi, arigali, oh. Dolokay gani master don ang kwan blas ng lubi nga hindi ibalalaya. So anong uno din iya da? Anong uno din ni? Ang do ibos man siyang kwan pero laki bayi na may tariwis kag may tapan. Mm-hmm. Eh, dapat kuno laki bayi. Di may ano eh. Mag-asawa. May linaga ng itlog ang isa. May ara da iya. Laki mo. Oo, si parar. Pero ari ba si nanay, portion lang ha, kay para ipabati na. Ah, sige, hindi pag-ipos na ka na tanay, kaya tanan ah. Kay, oo. Pang ano ni. Naklaro na din ni nanay. Pang ano ni, pang KBP ni nga feature story. Pang feature story ni. Iti, dali lang, gin-hype mo naman lang subo nga pang feature story ini. Sa diin ini mabatian, kag din makitaan ini. Sunod nga mga inadlaw, basi boss ara na sa Facebook page sang RMN. Okay. Kaya din, ayaw gin nato ni mga babaylan kay may mga yes. Restrictions. Bamo ka very interesting ini iada because yes. Abi naton sa tiyon sa Semana Santa, we are devoting it all sa mahal nga Ginoo. Pero sa mga Sorwano, sa mga babaylan, ang maning tiyon nga i-re-energize nila power bla iada. Oo. Kasi sa istorya ni Nanay Alma nga nagligad, nagkaralupog ini siya. Uy. Kaya hindi siya kuno sa edad niya, kaya ginasaputi siya kuno kaya mga hinuptanan. Oh. Nga gabulong lang siya, kagwai siya nagapakaon. That is why bisan magasto, gusto nga nila pangitaan sang baboy nga itom. Kung pwede tani baboy talunon, kabudlay pangitaon, ihandaan din nila. Kaya para nga hindi halika. Ano nang iba nilang na handa? KBL niya? Ano nang iba nang handa nila man? Do basta baboy na siya nga okay. Native nga itom nga ginuto lang nila sa do apretada kag iban lang nga basta baboy nga itom. Pero dali lang after nga mas mahalad nila ini sa ilang mga hinoptanan ginakaon pa din nila why na? Ang duway katamdog ang iban nga members of the family ang ano lang baboy. May nanugura, may na parte ni Sherman sila guro para sa ila. Magin pa in nga para sa ila pero inang salamisa isip na na. Aba lang muna may nag-message diri sa atong puso. Puso, mas puso na puso. Si Ma'am Raquel, Barrientos nagmuna. Thank you, give Ma'am Raquel, puso, tsakto. Oo. Kagano, actually, abi nilang babaylan ko, no, gapangalap-kalap lang. May hindi italan nga babaylan, ga-execute sa ngamuni nga klase, kuno, Rajumandonel, nga ritual. Mm. Iniya, kay halin giniya sa iya, yung nga lolo, asa sa edad subong ni Nay Alma, nga 74, ginapasa. Although mga bata niya ni kagiban nga babaylan, why ni nag-a-apply. Pero inisaya, halin ginisaya sa pinunuan. Gidya, kumbaga uri, gidya nga babaylan. Radyo Mandon. That is why nga may ara sila sa mga, may ara sila bayo. Kag may ara, isa yung tradisyon nga ginasunod. No, do every year ni, pero hindi gid ka na tuig, ma-apply ini ni Nanay Alma. Kag na, simpuhan, kapasalamat gid kita, nga gin-allow niya kita nga mag-lantaw, mag-observe Radyo Mandon, Radyo Maronel sa ilang kumbaga do sa grado man nga ritual sang mga babaylan no diri sa probinsya sang Iloilo. Ari si Nanay Alma mga 1-minute interview lang kay klaruhon niya lang diri ang babaylan wala nagapanghalit kag wala naga ano sa mga tao kundi nagabulig kag naga pamulong. Kumbaga do part sang tradisyon sang ila man nga mga kamalaman kang una. Kag do tradisyon na ini sa inyong pamilya. Anong gusto mo ipanabot sa iban nga nagapati kag sa iban nga wala man nga nagapati? Iya iba sa nati nagapati, iya iba sa nawa
ay nang napate, kung magmati at ganda, kapalit makanato. Kung pala pulong masanda kung amo. Okay. Inyo ya, kinaklaro mo, ang babaylan kaysa sa pagpati sa iba, nagapanghalit sa iba niya tao, wala. Oh. Ano ya ang specific ng purpose ng isa ka babaylan? La purpose? Kami na babaylan. Naga pangkuhan lang kami, nagpapamulong. Wala kami sa panghalit. Nagulit ka mga mabuhay lang kami sa pariro, ma'am. Wala man kami nagbabago. Wala man kami nagpapanukot sa gugmarang sa tao. May kagi nga natapo na nagpabulong na wala nyo na bulong or medyo iso or na pihara. Oh. Ano ginahimo nyo kung hindi nyo masarangan? Yung ginahimo ko, bahala lang tanda. Kung paano? Paano kalan. Radyo Mandona, Radyo Ronel, portion lang ni isang interview naton kay Nanay Alma sa matapos niyang iyang ginpatigayon nga ritual kagabi. Actually, ginagahan gid naton para mabta naton ang ano nila sa baboy. Mm. At nga naghulat kita nga nag-ugsad. Kaling kay nakanamot man ko gani kay di ba nang nagambal ang bata ni Nanay Alma nga mang imbitar sa bala sang iya man niya nga mga hinuptanan kay lain-lain ang hinuptanan kay mga babaylan hindi na pwede dungan kay hindi na pwede ang hinuptanan mo dalon mo man sa isa kay masinampok na sila ang hambal ka bata ni Nanay Alma mga babaylan man nga mga alas 12 sa gabi kuno ipang summon niya na tong mga ano niya bala mga hinuptanan niya man oo ano to bo yung kilala mo nga nagkaon to kagabi sang gamay nga ginduso-duso kay kuno kinanglan mo magkaon para hindi ka pagpuyawan na kapoy-kapoy na itong kilala mo, mga alas 10 na tulog. Itagoon ka lang sa sangalan, nabi nga Marjorie. Hindi kito, man, isay mo na tabo. Ay, nangyari pa nga. Oh, te, ano tabo? Ha? Personal experience niya, nga kasi tabo? Naka-witness ko ito kag natuob ako sa kamangyan, kaya nag-cover ko ito gani. Pag alas, nabugtaw ko, kapoy-kapoy na ko natulog ko, te, nabugtaw ko, gabi, gahod-gahod ang mga ido, nga hindi naisindihan. Una, habang kayo, hala, kung alas 12 ni, basi gatuob ka pang sumon sila sa mga taglugar. Habang ko basi hindi man yan alas 12, pagliso ko, mga 11:57 ang oras. Gawin mo na alas 12, again. Habang ko naman yung sumon. Kasi kaya mo itong nambal mo, kinakakaon ka po to, para sa mga duwin dito? Actually, hindi. Nag-upload na ko nung kiss. Ah, dapat pagpagan mo na ko no. Saan ang ginimo mo? Uy, natulog lang doka ko. Doka creepy, no? Doka creepy, hindi man? Oo. Kasi mama, nakibot nga sa pag-permi na daw magtulog ko sa balay nga separate sa payag-payag ko rabala. Ako lang nagatulog. Uy, mako na daghahalin or nakulbaan. Pero kagabi, maskin ano ko kapanabon kagbutang sa dulunggan ko. Dulain gadya ang ano ka mga ito. Which is nga nagsulod ko sa balay. Wala ka gintagaan ni Lula sang panaming paglakat mo kay masinasundan ka blayada. Ano nga na basi nagsunod kaya dapat nagali mapagpag ka or what or bala ano mo, ba dahil? Mga kalulu o nga damo ko mga printi man nga mga ano mo mga manubulong blayada. Oo. May mga pangalap andi si maglakat may ginaano sila da ritual or something man para hindi ka masundan. Oo. Ba may dapat na gani may ano may panaming. Nga panaming. Oo. Ti ang offer man to nila nga after, pwede mo malang nga makaon ka lang sa ngilang nga ginano para hindi ka man bala masinda or ano. Kaya ito ka to sa pagtawag mo, pagsulod bala. Ti, while man, okay man lang, kaging kaon ko man lang. Ti, tapos napuli. Kung ba ko, alang-alang, hindi nga mabugtaw ako 12 midnight kasi kakutoy. Nakibot, gig kuya nga. Ba ko, do ginpukaw, gig kuya bala. Sama ko, ay, why kuguro ka pamagpag na bala nga ginatawag Radyo Mandong, Radyo Maronel. Pero experience ko, natuod na, kahit ito, nag-send ko kagabi. Sama ko, na ano kuguro, na sundan lang ko bala nila. Kamu nang hambal sang ano mo, pamilya ka babaylan. Anyway, way man, ano? Nangugas ka dahon ka biyabas? T.Y. And about it? Actually, nagduda ko gani. Haba ko, ano man, nasundan ako or nadala ako sa ginsumon. Alam mo, hindi man nabangod sa bayabas nga may power ang bayabas. Pero ang hamot balasang bayabas nga ginlaga. Oo. Maano sila, masala sila nga. Ito, lain man itong hamot gina ni Marjorie. Ito, lakas mo, lain naman ako. Lain guro nga balay ni. Ito mga mamo na bala.
Ati, pero bantayan nila ni ang kompleto mga feature story. Dami ni ang presentation mo, bantayan. Buwas nga daw, pwede na ni? Pwede na ni, pwede na. Ginapang ano, vlog style lang nato. Pang KBP ko nung. Oo, bako pang kwan ginigili. Pang presentation ginigili kwan. So bantayan nila sa Facebook page ta. Yes, oo. Kasi pabati tama na no, sa makahingagaw pa man sa buwas. Radyo Mandon, Radyo Maronel. Oo, sige. Exclusive gina sa aton nga ti. Mm-hmm. Actually, first time ko man naka experience kag naka-encounter ka nga sina. Kasi hindi ko bala mong pati nga istorya-istorya lang kag ginahimo lang na sa mga drama-drama sa mga radyo, sa mga ay, tuod TV. Tuod gali ka katabo. Tuod gali. Kaya balan mo bisan sa Biblia, iada, arang na eh. No, di bala ang mga fallen angel nga naghalin nagrebelde sa mahal nga Ginoo sa pagpanguna ni Satanas, naghatag sang ano sang gumuntang diri sa kalibutan. May mga angel, fallen angel, Rajuman Marjorie nga nagtudlo sa mga tao kung paano mag-ubra sang armas. That is why nga may ara sang gera. Mm-hmm. May ara naman isa ka angel nga mo nagtudlo sa mga mystic, mga spell, no? Mga amo-amo na. Di, amo na gani ang balko sa drama kag sa storya-storya lang ni, pero sabi ko wala na nag-exist ba sa kamoderno sang panyempo kag panahon subong may ara pag gigali Radyo Mandor, Radyo Maronel. Di, ipakita tani si ako na sa mga nagapamati. Pero nakita mo man iya da nga daw may nagkakabo mo ara. Ang kabayo mo na gaid mo na. May nagkakabuhin man. May nagkakabuhin man sa pagkaon, nalantaw mo? Anyway, ko gawag ako, hindi ginatuo. Hindi na guro makita. Hindi ka pwede ka palapit. Ay, ang gaso to, ano no? Kamangyan? Ano to? Amo gani, natuod okay. Ako sa kamangyan. Ah, okay muna. Do, okay. Ma-feel mo gidya bala nga dula inang sang una balaan, sang wala pa sang advent sang social media, hindi mo makita. Hindi yes, makita. Ang istorya na lang ni Prosubong yan na nasaksihan mo, Ged. Kagin allow si Iyada nga mag-video. Kaya usually wala nila ni ginano si Krito ni Iyada mo, di ba? Oo. Kag actually, delikado na gani ko no, kay base bala ang ginpanghagad, kag hindi ka makpanan, kag masaniban, kag gulpi. Nagpasalig na may mga ginpang sunod man tanga mga ginpang hambal. Pero ginambalan ka nila ang himuon mo, parang hindi ka masaniban. Yes. Oo, yes, diba? Oo. Kaya delikado, pati ang bata niya nga babaylan, hindi mag-interest sa ano ka ritual nga, ang tigulang lang. Kasi kay base gulpi, hindi makaya sa bata, kasi kariban, maglain ba lang epekto. So una na parekoy, ginapakapot kami na sang ano, sang singko bla. Cinco centimos? Cinco centimos, kaya sa una, pure pa niya nga saway. Melchorakino. Melchorakino, daw medyo hindi magtandog si mo ng mga elemental. Daw bulak-bulak ang tura sang cinco mo. Kung may saway, kung may saway ikaw, sa lawas mo. Kaper? Kita mo na kung kaysa, ginasibit nga. Ang kolo, ang sibit ba lang ang ginabutang sa pangalap? Sa mga kabataan? Nasang una, no na, ng saway na. Oo. Si Kwan, nakita mo na nga na, ginagamit na mga balas ang Kwan, yung mga empty shell. Na. Kay, sabay, bronze mo? Bronze mo? Oo, nang malabay ka sa airport, tanim bala. Na muna kay balan mo, doon hindi sila mapalapit si mo kung may saway ang lawas mo. Oo, may ginipakita pa siya sila kahapon nga mga pila lang ka mga ano nila kay bawal. Nga ang ginhimo nila nga daw kutsilyo ang ikog sang pagi. Habang sa ako, naban niya ma'am, binsol. Amo niya ginagamit. Binsol. Nga kung maas-as ka ni, kung amo niya gamiton ka ni mo. Pero daw kutsilyo type. Latiguhon ka sang ikog pagi, maas-as ka na. Sigurado. Sigurado kay Kuya Yada, maas-as. Maas-as ka. Latiguhon ka. Aswang ka man kung hindi. Ay, ikog pagi, may go si mo. Maas-as kay Ihada. Sakit-sakit. Sige, ipat-pat na bibuas nga adlaw. Ha? Sa feature story mo, para nga matutukan ta. Isubmit na dyan na sa KBP, Golden Dubs, ano na, Golden Dubs, gimana? Award? No. I-update na nato na kay Damo sang nagpantay. Interesado man siya. Interesado man siya isubmit. Kag ang pamilya man to, of course, ga pamati man. Nagkuhan man kita kay dapat na. Ginalooking forward, ginayayadang imong feature story na kumpara mo to sa mga nagkakatakanta tong duwabla to. Mm-hmm. Puro man libag to. Libagon man. Nagkanta. Nagkanta. Ila to niya version. Ila to gapanghagad pa ishare. So bantayan Puti, ha. Panglapdusan mo ikog bagi eh. Pasalamat sa say mo. Maas-as ning duwa mo. Salamat sila eh. Pero ang ikog
pagi na kuno naga in kundi diskog na sa ngalaba. Ga humok na kuno kun tag lugar na or ano na masugata okay. mo. Mm. Oh, chatto na firm na siya mo. Mm. Okay. Kaya asaas mo sa gali kung tag lugar man niya kuan niya. Anyway, dugangan ta na sa iban yung public affairs program. I-update ni Guro ang balikan ta Guro Parekoy. Balikan ta siguro. Oo. Or pwede may diretso ta na lang. Oh, sige, go ahead, guide the postdoc, isa ta ka postdoc. Go ahead, yada, go ahead. Oo. Ang nagsubat na dari si Police Colonel Ronaldo Palomo kay medyo masako giman ang weekend kagati suno sa iya na may mga accomplishments sila may kangtanan sa illegal gambling kag illegal quarry. Now, ang allegation ni kunong may 50k nga may nga police nga nagabaton sang payola according kay Palomo, wala sila may nabaton nga mo sina nga report. Kaya naman niya, ang police, ginaklaro niya, nag-assist lang sa mga concerns o sa mga agents, sa mga agencies in charge. Kaya according sa iya, ang operation sa illegal gambling, hindi lang ni solo nga obligasyon sa ang police, kundi ang police nag-assister lang sa DPWH. Illegal quarry ko rin namin mo? Illegal quarry ko rin. Illegal quarry, yes. DPWH, Penro, DNR, Task Force Overloading sa province, PNP, HPG, CAG, LTO. Suno kay Palomo, nga kung ang police lang alone, di ano to yung iban, kundi panghatagan man to nila. Kagway ko nung sang amusina. Kay based sa ilang accomplishment, sa number of illegal quarry nga na conduct nilang operation, 97, no? Kung sa diin 99 ang nadakpan, kag 99 man ang na-impound ng mga salakyan, humalin ini sa January 1 to March 19, 2024. Ari ang porsyon sa pagpangayag ni Police Colonel Palomo kay nalabot siya na ton may kangtanan sa ini nga issue dira sa probinsya sang Iloilo. Illegal quarry ang probinsya sa Iloilo. Kita, no? Nag-implement almost every day may arrested kita ng truck sa probinsya sa Iloilo. No, siguro na sa more than 90 persons arrested impounded ng vehicles ang in the province of Iloilo nga na-implement sa Iloilo Police Provincial Office. And almost every day, may araw itang arrested dira sa Ilunga Provincia. And I want to inform the public that illegal quarry, the PNP is in support only to the Department of Environment Natural Resources to stop illegal quarry in the form of illegal quarry such as sa mga suba o kung sa mountain quarry. Ano na PNP mentioned is the DNR. And the DNR knows very well kung ano ang ilang ginapa-implement na rin, no? Sa ibang test of minerals o kung provincial ordinance. No, sila din ang nag-implement rin. Ang kapensi lang din, no, is in support to the Department of Environment Natural Resources. So, magaling, I would like to inform you na ang quarry operation in the province of Iloilo is not only implemented by the PNP. May arang kita ng task force overloading, may arang kita ng DNR, so they are also operating in the province of Iloilo. And none of this, no, none of this, wala di tayo nag-gambal na nag-intervene in all the operations of this mga grupo nga, and even nasa mga police station. Kung klaro na niya, sir, ang mga operations sa PNP, niyarap niya, sir, ang other agencies? Yes. The other operations ng police. Ay, may task force quarry ang Bantay Daga. Ang province may arang task force overloading. Kaya ang DNR may arang silang nga task force nga nag-implement sa anti-quarry operation. Amo ni sila ang nakabaluya ang mga description sa mga suba, kung ano ang limit nila, kasi sila din ang may record of data on illegal quarry. Hindi kami sa PNP. Oo. Sir, actually, allegation naman sir, hindi pa nabot sa press conference sa peer and sister sa mga PNP daw na doon nagbago. Na wala kasi mention ang rank, position, at ang name, but may araw sa province of Iloilo like receiving 50,000 sa inyo sir nga, ano, may so far, there is no report, no reported release out of sa gabi yung bilog ng probinsya. Ano, kung si Oman ina na nag-salikod sina sa wrong information niya na, no, again sa PNP, pwede ginambal ko guys ganit sa inyo. We are not only the nag-implementar sinang provincial ordinance.
madamang na agency, kagaroon ba na. Tingnan si na dang PNP, ini mga task force ni, kag mga taga-DNR, kaya ba natin ini sila ng punggan? No, para hindi madakpan ang mga truck, no? Kung nagpayula sila sa PNP, definitely not. No, definitely not. Kung ang PNP will be the one to enforce solely for the implementation of provincial ordinance, base wala na sa may mag-quarry operations niya. Si Police Colonel Ronaldo Palomo, ang IPPO Director, Radyo Mandon, Radyo Man na Ronel, no? So muna, kung PNP lang na kuno alone, kag kung PNP may bayola, paano ang ibang nga agency kaya na ihan punggan kagkat naon? May atang intel, si Police Brigadier General Juan K. Mas mayo guro nga, di ba lagasugod na sila dasang investigation nila da? Yes, may investigation. Okay. Pero tiwai dari subong si General Wang K. Kay wai gani press con kay ina. Kuwaonin nato ng update kung na-verify na nila. Kahit isa niya information pa man lang. Iyaw si Saon pa nila. Kung matuod o kung hindi. Maghalong si General Wang K. sa mga nagahutik bala iyada. Because base ang nagahutik may mga personal interest bala. Because I'm not saying nga wala diri, wala, hindi ini-verified, no? That is why gani gina-imbisigan. Pero daw may punto manambal ni Colonel Palomo nga hindi lang lamang sila ang nagabantay sa quarry mo. Oo. No, may ara sa ano gani pareko ito. May Menro. May Penro. May DPWH pa na. Di ba may task force? May task force ang Penro mo. Di ba yada nga mo nagalibot sini? So maybe hindi lang ko sure kay composite team sila mo. Lain-lain sila. May siyempre police are there to masi mag-resist karon ang kiti wala man niya mga arma sa mga taga Penro, masi mag-resist ara sila da nga magabantay sini eh. Pero mas maayo ni nga maimbisigaran para ma-clear man ang hanay sa mga kapulisan aton sa probinsya. Yes, oo. In fairness man, nagsabot man ng IPPO, kagati na plus far Manila maayo lang, tawon ta lang kay ang kakapot ang information ng PRO6 eh. So, lang tawon ta kung anong mangin Pero yada, hindi man magpagwa ni si General Wang K kung more or less wala nila na verify mo kag nabalaan niya nga base may kamatuoran bala. Hindi ini pagpagwa in public ah. Oo. Kay karon makapreparar to karon ng police to karon nga matanan ebidensya pang taguan niyo na kay budlay na. Di bala yada? Yes, oo. Pero ako kapati nga ako yung parekoy, mas mayong nga if we investigate the PNP, galing kiting jurisdiction ni Colonel Palomo, why naman na sa'yo? Kag ni General Wang Kias, tama na sa polis mo. Oh. Why not investigate all na lang? Base pa man lang bala may maglisada, yada? Yawan kayo. Ang taga Penro, taga Menro, ano pa din yung DPWH? Di bala, yada? Ara na pati sa dalan mo, kiti, siyempre pati ng mga overweight na kag mga gasobra ng karga mo, dala na sa pangdakponda. Overloading. Oo. Oh. Anyway, mining na kuha ta kag imbestigaran magwa kung ano gimana ang sa likod sini yada. In fairness kay General Wang K, in fairness kay Colonel Palomo, mas mayo nga imbestigar ka mapagwa naton sa publiko. Yes, oo. So i-update na bantayan no after Semana Santa siguro kay daw medyo sako-sako subong kag nakatutok sa Semana Santa. Pero rest assured nga ma-update na nato ay sa ating mga kauturan. Padamo nga daan sa mga resort ni Parikoy. I believe mismo ang not even ang Philippine Coast Guard sako man nimo kay kadamo makadto sa mga resort ti tubig na dagat na. Yes, oo. Namo gina. No. Sige. Anyway, happy listening kay Sir Bebot Edro Solano no mangkot sa kuno sa mga engkanto to kuno kon ginandaan man to kuno ka seafood. No, wala seafood. I don't know, no? Do wala sila basta nga may imbis iyada do wala sila. O do bagungon lang tong atariwis nga buli ni Wayne utod lang mo to nakita ko. Bala mo basta may mga imbis do hindi na para sa ila. Nalangsahan guro ang mga taglugar man na. Bala mo na damo tanin ni Balaan kay ang iloy kung daan niya manugluyan eh. Napangluya-luya so nas mama. Wala ko man galing nga kadamo sa nabalaan mo kay. Every time na, galing amulan na ako kaysa pagtapos. Wala ko nga kasagad si mo kay. Ginbilin niya na sa ako ng bertod. Tigin baton mo, why? Wala. Ba? Bala mo pa rin ko, ababi mo sa una, balay na mo, pero may ginakatuan sa tao da. Mabukog ang tao, mabukog sila. Katunas balay. Ay, gila. Mabukog sang isda, bla. Balan mo na
pagbata sa akon, suli ko mo. Mm-hmm. Kibot ka niya ang paltira, abala nung kaklase siyang sapat ni. Mm-hmm. Kaya di una buli. Mm-hmm. Ibang okay. Tail, ulo, imo, una buli. Oo, suli. Okay. Basta ka nung mga suli, di ba, Iada? Mga bukog ka, ginahapian ko lang di pareko. Dulang bulang. Kakas, no? Kakas ang ano? Kakas ang bukog, kakas man ang buli niya sa iyang liyo. Palugot. Anyway, anyway, Yada, thank you, Gig. Kikon si Maninoy, muni pasugtan mo yan. Kung ano-ano, nga, sulod niya sa mind yun. Kung ano, nagiging pa sa mga ritual, pagit. No? Grabe nga mga ritual. Sige. Ang wala madalong natin yung balita sa bunga ugto. Kasama mo sa DYRI, RMN Iliilo, Radyo Man, Marjorie Herbo, Miane, Tatak, RMN. Tatak, RMN. Kabirin. Ano ba pa rin ko? Yung alam mo, kadamo sa nabalaan ni Radyo Man doon. Oo. Kay? Iba mo, sura ka pamati. Tana, magano. Sakto na itong ambal sa isa na itong direct na message sa Facebook Live. Hindi pwede nga magdungan sa isa ka lugar lang babaylan. Mm. Andua ka babaylan. Ano na yung kontra na yung power? Okay, so, tapos ambal na karo, mga inoptanan sa isa to. So may isa diyaw. Oh. Ano ni siya? Ah, makuan sila, masuyaay sila. Masuyaay sila na. Sakto na. Kag, very interesting. So kanya-kanya nga inoptanan kada isa? Yes. No? Okay. Kumbaga eh para mas mabalaan sa mga bagong henerasyon kung anong boat siling unamon may mga inoptanan na mga elemental na poros bilang nakalantaw kamo sang cartoons ng Pokemon na may kanya-kanya siyang Pokemon no sa amon nga particular pare ko nga masakit gamito niya si Duwende abi ari ako na sa amon nga particular nga kontra nga masakit gamito niya si Tikbalang abi sa amon nga particular naman nga contract na gamito ni si Tayho. Ang kapre naman abi sa sobra niya nga pagpanigarilyo na ubo na pertosis. Whooping! Silinggo kita. Lalat na ng kapres ang whooping cup. Hindi, speaking of pertosis, basi may kaya nga ako si Radyo Manrigan, kay mas damo-damo pagin ang kaso ng pertosis sa probinsya. Uy! Kagkalabanan ka ng igo, master, mga kabataan. Yes. Kay delikadong kabataan, kay... Dami nyo mahina-ina pa po. Mahina-ina gid yung resistensya. Ano, abi kay ang iban sa inyo, dira, wala abi gay nom sang... Anong mayo? Non-cerebral capsule. Abi, explain silang non-cerebral capsule. Ang non-cerebral capsule, master, halin sa Mindanao, tamo daw ito yung gawa sang reported gamuna. Kaya ti pala, inom sila to sang non-cerebral capsule. Correct. Mag-inom ka 2 to 3 capsules every day, non-cerebral capsule kalapad sa Mindanao eh. Mm-mm. Pero number 1, dira, ang non-cerebral capsule. Nakuha ko sa inyo, testingin yung non-cerebral capsule, 2 or 3 ka kapsula kadadlaw. Simple lang eh. Ang mga produkto ni Tita Arlene ka pa simple lang eh. Nance Herbal Capsule. Mabakal sa mga butika. Mag-inom 2 to 3 capsules every day. May Brewers Yes. May aras ang marunggay, garlic, ampalaya. May aras ang oat, mushroom. Kag madamo pang iban. Kompleto srikados. Wala ka nang hahanapin pa. Basta kapsula. Nance Herbal Capsule. Ang tirada. Amo na yung dapat imno naton. Adlaw-adlaw ha. 2 to 3 capsules kada daw sang Nance Herbal Capsule. Kung ga pala nakit naman ang lawas nyo, kag sigurado ko nga may arain na, especially kung bilong adlaw ka trabaho ka, o base do ila naton ka do trangkasuhon ka pala nakit lawas mo, Magnans Liniment Oil. Ang pambansang liniment ng Pilipinas. Ito yung multi-purpose ni, para kay tatay, kay nanay, kay sa kabataan. For example, no, may katol-katol stoto da, may arikis stoto da, banyo silang, sang Nans Liniment Oil ang iya sininga panit ng affected area niya, adlaw-adlaw sa madula na ang request alapap madula na palanakit lawas si Mr. Alin sa trabaho sini muluma sa iya bala kay may soothing effect ang Nance Liniment Oil pero pinakaimportante para kay Nonoy kay Kainday ang neem tree extract nga ginbutang sa every sini mga kawenan nga Nance Liniment Oil no kati ang neem tree gatabog sa lamok. Tiko ko hindi ka makagat sa lamok, hindi ka magka. Hindi ka magka-dengue, kaya ang dengue, dala man sa kagat sa lamok. Gani, safe ka kung naka pamanyos ka sang Nance Liniment Oil, no? Para sa mga ginakulbaan sa dengue, dang dengue. Ang probinsya sang Iloilo, number one sa pinakadamot dengue sa bilog ng Western Visayas. Ang Iloilo City, hindi man magpauli, balo ka. Bisan mainit ang panahon, ang lamok ara. Sagwa ka man o kunsulod sa balay mo, ang lamok ara na. Hindi mo mabalaan kung base kung dengue virus nga carrier ang mosquito nga nagkakagat sa imo. Limo tinlo mo di sa amon lugar. Ay! Huwag kakabalong ang tinlo nga tubig. Amo ginahimo basta stagnant. Ginahimo nga
para iso sang mga lamok nga may dengue mga karadyuman. So gani nga gwa ka man ako sulod balay mo, exposed ang panit mo, banyo si Nans liniment oil, hindi ka magkabalaka kay dula pang arikis mo, ala pa palipo nga an-an mga skin problems. Ano man nga pikas-pikas sa imo nga panit, banyo si sang numero uno pero barato nga Nans liniment oil. Dula para nakit sa kalawasan, pasmo-pasmo sa unod, ugat kag maskulo, Nans liniment oil. Kag syempre amo ining ginagamit sang aton mga kalalakinan nga talisman naton, no? Kay day Sir Ariel Corsino mo na ginagamit ni Sir Ariel Corsino. Si ni Attorney Rodney Saragosa. Abaw. Attorney Galantao subong sa aton sa Facebook. Abaw, grabe, attorney. Gagamit kini sang Mega Man. Ang Mega Man makabena ng talisman naton tanan. Mega Man, Mega Man, Mega Man. Ang Mega Man makabena himo sa mga natural nga sangkap. Kay hindi ka magkabalaka nga basi mo overdose ka, basi mapiktuhan mga liver mo, hindi. Ang Mega Man makabenan nagadula pasang kulba mo nga magpa-prostate cancer ka. Kag importante nga si Manoy, tisong-tiso. Tiso, bibong-bibo. Yes. Ang Manoy muna bibong-bibo. Ay, maamo ka na sa Mega Man. Tapos pa rin ko, ang balak ko nila, masibla magubang ibang tuod ang akong kidney. Oh. Gubang kidney? Paano magubang kidney mo kung Mega Man ginainom mo? Na? Kay all natural ang sangkap. Tongkat ali, ginseng, maka, honey goat with meg. Tigameg. Hindi magubang kidney mo. For sure may maguba sa inyo nga katre. Until-til sa katre mo maguba na. Hindi ka nakagwanta ang katre. Misis mo na ginagwanta si mong katre pa. Kay bangod nga, hasta sa championship round ang imo yung makaya. Championship. Ah, sa championship round ko na ka, megaman ka. Ano na, semi-final plan. Semi-final, why na yan mga tag 4 rounds, mga tag 6 rounds. There, why na yan. Pang ano na yan. Inibang championship na kaliber. Nah, correct. Ang championship round sara na sa round 9, 10, 11, kag 12. Oh. Take for sure makalabot ka da basta na kami gaman ka. May ara ko ti Kalon so unang amigo. Oh, be sorry. Eh siling niya kwansa kay siling niya ang kumare ko to. Na ginaway sa ni kumpare. Oh. Kay iti malos ya ko no. Ah, inga. Kay da ano mo galuib tong kumpare niya. Ay, kumpare mo? May kiriding? May kiriding ko no. Tanong balsa kumpare mo? Ti yung balsa kumpare ti gintestingan niya ko no. Pero why sa kami gaman sa kamo nang time? Amo na okay. Ah, siling ko no kun i-dramatize ta pa. Nagkatong babae siya mo na gay bi. Babae? Oo. Oh. Nagkat ako babae. Oo eh, alang-alang ako. Ba. Oy mare. Ari ka? gahibi, mare. Oh, pare. Bago ko lang nabalaan. Nakanaitis lang si mare, oh. Oo. Katahom gapon sa yabisang gahibi, oh. Puti-puti ba? Naging panamkon sa rabanos ba? Ako pa ya. Oh, mare. Nga nagkanto ka diri mare sa akon, ha? Ayabot, pare, ah. Nadakpan ko kanyang kumpare mo. Ba? Ha? Si kumpare nadakpan mo? May kadidang, pare. Aba. Kadugay na sa ilang relasyon. Kinanglan itimalos mo na, mare. Kinanglan... Paano, pare? Ay, itimalos mo na, mare. Kinanglan balos ka kay pare. Balos si kuya, kinatuntuya ka, ha? Dapat siya balusan mo na. Ipakita sa iyang hindi ka gusto sa ginimo mo sa iya. Kung anong ginaubraya, pare, ubrahon ko man. Pare, dyan sa ni... Oo, Ba... Hikapon ko bing kamot niya. Pare. Pare na. Kukuhumok ang kamot ni Mare. Mare, kinanglan itimalos mo ni. Anong buot silingon sa magkapot mo sa kamot ko? Ati, gusto mo ba na Mare nga itimalos na to? Nainit ka kay Pare, di ba lang? Buligi ako pare nga magtimalos sa iya. Buligi ako! Buligan ko ikaw. To. May nabatyagan ka, Mare? Kinalukan mo ako ng kamot. Ronel! Donya? Donya, Mare. Itimalos tayo ni Mare. Hindi pwede nga amon ka lang ina ni kumpare. Oh, hindi. Nakainit ako akong sinima. Kalawasan. Dali, diri. Mare! Nagahan man kami ni Mare. Pare? Pare? Lain ang tingong. O Mare? Naiting akong yapo, Mare, butay, Mare! Ba? Sa kinumpras ang kumpare mo! Doon nakapoy na ko gawa, pero... Doon nagtuyo pa ko, Mare, pero... Matimalos kita, liwat, Mare! Matimalos, Mare? Oo!
Bakit yung kapta niyang kamot ko? Hindi. Ano, Mare? Matimalos kita? Oo! Oh, sige, Mare, timalos siya! Ay! Kalam. Agay ka sa kita. Ayaw mo talaga! Magmali, diri. Naagahan kami liwat. Naagahan kami liwat ni Mare. Agay. Ang pigtot ko kasakit. Mare, nadumduman ko naman ang kumpare mo sa paglukim niya sa ako. Dali lang. Hindi ako makatulong. Aragay. Dugasakit na ginang pigtot ko. Matimalos kita liwat. Mare. Matimalos kita. Agay. Hindi ko katindog. Agay. Anong siling mo, Mare? Matimalos kita liwat, Mare. Nadumduman ko man gapon mga sala niya. Mare. Maluoy ka. Patawaran na lang si kumpare. Ano? Bako patawaran na lang si Bimare. Agay. Doon pala nakita ginang labas ko. Don't worry. Ari ang Mega Man. Matimalos kita all night. Ambot ah, kalagalawig ang... Putuod no? Ano? Ti, alin ko no sa to sa nakatilaw sa Mega Man? Ah, always ko no gatimalos. Ti, subong sa kaluoy. Ate daw ika siyami naman ng anibersaryo. Sa ano? Tingin dido sa likod. Kahit tiyaw ka lang sa balo kag biniyaan hindi sa may bana ay. Pagbalik ta Master Don, na ministerya ta politika. Kay suno ko no kay mayor janitor niya sa report to Gidugay ni Radyo Man na Joel Franco. Bala part of politics na ya. No, ang pagkakasa mga committee bako no kay Councilor Nick Baronda. Ano kaya ang explanation niya? Kagdali lang ha, top performing congresswoman si... Yes. Si congresswoman Jambaronda. Yes. So. Master Don. Anyway, basi malabot naman. Paano be? Eh, check ta karon. Check lang be. Nalipat ko gina nga mag ano. Kay top performing ha? Top performer. Number one. Si congresswoman Jambaronda, no? Sa iya sining performance bilang... isa ka kongresista diri sa sudad sa Iloilo. Sa mga Western Visayas nga mga yes, congressman. Congressman ina Master Don. Anyway, balikan tayo ni pagkaligan lang sa importante naman nga mga pahibalo. Ang oras naton Philippine Standard Time. Tatak alauna 56 ang hapon magabalik ang Targitanay sa Udto. Naka-eksperyensya ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masay may makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinate kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon kag experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ining taktik, agud makasurvive o kung mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon.
Bangod sini, una-unaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyo, paagi sa pagpanginwala sang isa kabutang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad, apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana, kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka tactic man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang paghigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kun mataka naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, ha, kahit ikaw anong hambalun ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso ng mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma, gidya reactions, kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually gid sa mga victims of gaslighting is self-harm. Para nga ma-numb, parang hindi na sila makabatsyag sa sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa iban nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. Mga kasama, aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa pagkonsumo sang genetically modified organisms o kon GMOs. Base sa definisyon sang World Health Organization, ang GMOs nagatumod sa mga organismo nga ginislan ang DNA sa natural nga pamaagi. Ginahimo ini pinaagi sa pagkuha sang genes sang isa ka sahi isang tanom o kon sapat kag isulod sa iba naman nga tanom o kon sapat nga wala sang among nga genetic material. Bay negatibo ini nga epekto sa kalidad sang duta kag mahimo man nga makahalit sa natural nga ecosystems bangod na ginabuhinan sini ang biodiversity. Gani aton ni kawan ang pagkonsumo sang GMOs pinaagi sa paglikaw sang pagkaon sa processed foods bangod kalabanan sang GMOs ang makitaan sa mga pagkaon nga ginasulod sa lata o con box. Naka-experyensya ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga ng gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga ng gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife, na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya, no, gahalusinate kaya buang ka amo na. So asta nga na-imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko, no, do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako, no. So na-doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon kag
experience. So, dira naghalinang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban. Nasadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ini nga taktika agud makasurvive o kun mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kag bisan sa social media. Ano bala ang warning signs sa red flags o kun patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold o kun nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ng biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyu, paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang armas sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kung matakan naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, kahit ikaw anong hambalun ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso ng mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma, gidya reactions, kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually git sa mga victims of gaslighting is self-harm. Para nga ma-numb, parang hindi na sila makabatsyag sang sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa ibang nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. Mga kasama, aton amligan, kagprotehiran ang aton dunang manggad, pinaagi sa paglitaw sa pagkonsumo sang genetically modified organisms o kon GMOs. Base sa definisyon sang World Health Organization, ang GMOs nagatumod sa mga organismo nga ginislan ang DNA sa natural nga pamaagi. Ginahimo ini pinaagi sa pagkuha sang genes sang isa ka sahi isang tanom o kon sapat, kag isulod sa iba naman nga tanom o kon sapat nga wala sang among nga genetic material. May negatibo ini nga epekto sa kalidad sang duta, kag mahimo man nga makahalit sa natural nga ecosystems bangod na ginabuhinan sini ang biodiversity. Gani aton ni kawan ang pagkonsumo sang GMOs pinaagi sa paglikaw sang pagkaon sa processed foods bangod kalabanan sang GMOs ang makitaan sa mga pagkaon nga ginasulod sa lata o con box. Naka-experyensya ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga ng gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini?
Suno ka assistant professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang balay nga kipat-kipat. Pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni, mulang na imagination, mulang na iya, no, gahalusinate. Kaya buang ka amo na. So asa nga na-imbibe sang wife nga ay hala, dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko, no, do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako, no. So na-doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon ka experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ining taktik agud makasurvive o kung mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, o kung patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold o kung nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, huna-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyu paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka tactic man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang paghigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kung mataka naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, ha, kahit ikaw anong hambalun ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso ng mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma gidya reactions kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually gid sa mga victims of gaslighting is self-harm para nga ma-numb, parang hindi na sila makabatsyag sang sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa iban nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. R-M-N.
Mga kasama aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglitaw sa pagkonsumo sang genetically modified organisms o kon GMOs. Base sa definisyon sang World Health Organization, ang GMOs nagatumod sa mga organismo nga ginislan ang DNA sa natural nga pamaagi. Ginahimo ini pinaagi sa pagkuha sang genes sang isa ka sahi isang tanom o kon sapat kag isulod sa iba naman nga tanom o kon sapat nga wala sang among nga genetic material. Bay negatibo ini nga epekto sa kalidad sang duta kag mahimo man nga makahalit sa natural nga ecosystems bangod nga ginabuhinan sini ang biodiversity. Gani aton ikawan ang pagkonsumo sang GMOs pinaagi sa paglikaw sang pagkaon sa processed foods bangod kalabanan sang GMOs ang makitaan sa mga pagkaon nga ginasulod sa lata o con box. Naka-eksperyensya ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife, na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinit kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon kag experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ining taktik, agud makasurvive ukon mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyo, paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang armas sa gaslighting kalabanan nga Palo kag binayaan. Yes! Master Rajuman Don Dolido. Kagang pare ko'y isang masa. Pare ko'y Rajuman Ronel Sorbito. Sa Targetanay sa Udo. Mga ka-Rajuman, balik sa ito kapag pangalagad rin sa RMN Targetanay sa Udo. Ang oras na ito, Philippine Standard Time. Tatakalas da 2:18 sa hapon.
Master Don, na makalangawa kay subong ang mga tinion ang aton nga siyudad sa Iloilo daw buwas ang report nga nabaton naton nga ini ang i-declare under the state of calamity bangod man sang outbreak sang pertussis diri sa siyudad sang Iloilo ting province to Mastero. Dodamo-damo man tong kaso pero diri sa Iloilo i-check ta no kay may mga rasones ini nga ma-declare mong isa ka bagay as outbreak. Master Don, kag i-declare mo under a state of calamity isa ka sunod kadakbanwas ng Iloilo. Yes. So i-check nato na dugay-dugay because ano blang implications ini kung mag-declare karon nga may ano state of emergency. State under the state of calamity gid. Oo, kay manti kadamo na so pila ka porsyento na no sang aton sini nga mga duwa ka barangay parekoy yung may guan sina pwede na ma-declare eh, under state of calamity or yes no if I'm not mistaken sina ang siyudad sang Iloilo. So but we will wait and see regarding man sina kay may mga implication. Eh, grabe gyud man inubos bong. O palantaw nyo gyud ang ubo nyo na kay basila ina nabla. Kay daw uso gyud subong alin sa kabataan pagadto sa katigulangan ang inubuhanay mga kabayanan diri karon sa aton sini nga lokalidad. Mailo na kung kita nakainom la master sang vitamin C nga kwan bala ng Dr. C Max. Mm-mm-mm. May vitamin C na sa may vitamin D3 pa nang 1000 international unit kag may ara zinc ining Dr. C Max ang RRAF Marketing Corporation manami gini master bala imnon labi na gid subong nga nagalaptan pertussis delikado ni ma-declare kita under the state of calamity sa siyudad sa Iloilo kay tinamo na gid sang apektado. May outbreak na gid. I-check na tong kung diin nga mga areas ang may concentration sa kasong pertussis. Kag mapa-explain ta bagay kung ano nga klase sang masakit no? Ano nga klase sang ubo ni nga amon ginalangulangulo na amon nagligad di master ni nga may whooping sound siya. Whooping cough master don. Pero ti ini isa ka bagay nga dapat siya risoon tala binigid sa mga kabataan kay daw mahina pang resistensya nila. Kani kita ha? Mga may edad dira, mga bata nyo, paimna na sang Dr. C. Max, yes. Quality nga produkto sang RRAF Marketing Corporation. Ang Dr. C. Max, abi may vitamin C ni, no? Pabaskog, sang aton resistensya sa lawas, batok sa mga viruses. At the same time, may 1,000 ayo nga vitamin D3, gapaboost ang aton immunity, kag may zinc nga nagaboost ang immune system naton. So, ining Holy Trinity nga ingrediente, sang Dr. C. Max ang pinakamaayo sa sulod sa industry subong. Dr. C. Max, obra mga kabayanan sang RRAF Marketing Corporation for maximum protection and maximum immunity, mag Dr. C. Max. Pero suggestion ko sa inyo, kung mag-inom ka mo sang Dr. C. Max or ibisan maintenance yung abulong, why not magamit kita sang tubig? Nga buhi. Oh, Radyo Mandon may patay nga tubig. Yes. Bangod may mga ara kita sa mga tubig. Yes, matinlo siya, very clear siya. Pero nagkakadula ang mga minerals, katulad sa magnesium, sa aton nga lawas nga very, very important sa aton. Ti ini mga kabayanan, makuha nyo gid lamang sa pie water. P-I water. Pie water mga kabayanan, no? Nag-stabilize sa ginabatyag naton tanan, no? Arthritis kada, hyperacidity, cardiovascular disease, kidney disease, obesity, asthma, cancer, may prostate cancer ka, diabetes or tumor, no? Ang pie water makabulig ini makabinan tapna or makapahaganagan nagapatay sa cancer cell eh, no? Ginatawag ini makabinan nga buhi nga tubig. Nga research ini sa National Science Research Institute sang University of the Philippines Diliman, no? Nakita nila sa research nga ang pie water mayara sang tama nga percentage sa minerals katulad sang calcium, magnesium, potassium, chromium, zinc, iron, selenium nga kinanglan sang aton lawas. May ara man ini gagmay nga cluster of water molecules nga nagapenetrate gila yon sa cellular body nga nagahimo siya liquid oxygen. So kung puno sang oxygen ang aton nga dugo, layo kita sa masakit. Correct. Oxygenated ang pie water. Kung parikoy. Ikaw abi nagainom sang mga bulong no, kung maintenance mo da, manami gid ya imnan ini kag padalundunan ang iimoon mo nga tubig master pie water gid. Kay dasig sa mag-absorb sang bulong mo no sa lawas naton. Kung wala ka sakit, pwede gid ini nga imoon tang pie water maintenance sa prevention na sa aton nga lawas no, prevention sa mga balatian. Kay amo ning himuon tang water supplement. Bisan mag-inom ka isa ka litro yung pie water abi mo master wala gabutod diyan mo. Kay iban nga tubig imnon mo na buto dayon diyan mo na.
Kay dalag ko abi ang water molecules ang iban nga tubig, pero kung pay water, makabulig siya patay sa mga cancer cells sa lawas tungod nga oxygen rich cellular. Kag nagapataas man sang aton nga body stamina kag energy level, kay ini siya actually ginawardan gani siya as best medicinal water sang National Consumers Award, no? Pwede ni siya mabakal sa door number 5. Amo lagi ding pwede ni baklan subong sa Iloilo, wala na iban. Door number 5, Zerodo Commercial Complex, E. Lopez Street, Haro, Iloilo City. Yung sa una, bala Lopez Arcade, Tupad Benito Hospital, no? Don Benito Hospital, aradang Zerodo Commercial Complex. Door number 5, ha? Pwede ka mo maka-text o kung makatawag sa cellphone number 0933-874-9968. Sa liwat, 0933-874-9968. Pie Water, pangitaon nyo na, pagsulod nyo sa Zerodo Commercial Complex, pangitaon nyo ang aming alan, Pie Water Solution. Door number 5. Importanting ang pie water gamito naton sa pang-adlaw-adlaw nato na pang-inom dira sa bulong, pang-inom dira sa mga food supplement katulad sa Dr. C. Max, no? Mm-hmm. Kag iban pagid, imuon naton parang lawas naton mga baskog, lawas naton puno sa mga vitamins and minerals, no? By the way, may nag-kulob ko na itong the water tankero sa may area sang Guimaras, Paricoy, no? Uy, water tanker? Water tanker? Oh, sang LGU. Iya ka ano nga banwa? Bida Vista. Mm. I-pacheck na ni sa kabay pa nga wala man ano, damas kabay doon. Kabay pa nga wala lang, no? Oo. Mm. Anyway, pare ko, hindi man magkalipad sa itong mga katuran. Oy, good news sa kuya. Mag-connect sa World Connect Consultancy Services Incorporated, no? World Connect Consultancy Services Incorporated. Gusto nyo magkanto, for example, New Zealand, no? Mayara ka mo sang medical background, nursing, PT, doktor, no? Wala problema, pwede ka mo kaskwila at the same time, tagaan ka mo sang working visa para masustain ninyo ang inyo sini mga kabyanan nga lawas sini sa pag-eskwila. Kung yung mahalang alang mayawang katukuron pinamayad, tukuron sa imong mga apartmento. So magamit kita, no? Sang mag-connect kita sa World Connect Consultancy Services Incorporated. Pwede man sa Australia, Amerika, may internship dito kag training subong dito sa ila nga visa. Pwede nyo na magamit na mag-training ka mo dito sa mga amusement park, hotels, or whatsoever. May ara ka mo sa working visa man dito sa Pungsod, Amerika. Grab this opportunity. Mag-connect sa World Connect Consultancy Services Incorporated, mga kabinan. Ari, kadto ka mo sa second floor sa David Star Building dira sa may General Luna Street, Blatubang, sa Iloilo Central School, sa kilid lang ipader lang pagitan sa Iloilo Assumption School. No? Or magtawag or mag-text sa 0939-587-4134, 0939-587-4134, waton ko ha, 0939-587-4134. World Connect Consultancy Services Incorporated, our pathway to a better life. Master Don, diri kita matutok sa pertussis, no? Kay sa aton diri sa Iloilo, may state of calamity na i-declare na buwas na yung special session nila. Declaring Iloilo City under the state of calamity bangod sa outbreak sa pertussis, no? Sa probinsya sa Iloilo may pulo ka kaso pertussis. Tatlong patay, master. Wow. Pulo ka kaso, walo diri ang wala mabakunahan. O diri sa aton sa sudan sa Iloilo, 3 ka kaso ni sa city, 7 confirmed ano mang suspected. Mm-mm. May 2 pa nga nagsulod pero wala pa nag nadugang sa lista. I-check tanay si Radyo Man Joel Franco sa flash report naton sa Dalmay. DYRI Breaking News. Welcome, Manuel. Giniklara ng siyudad sa Iloilo sa ilalom sang ukod ng diklara ang Iloilo nga sang pertussis outbreak, no, sa bukos ng siyudad. Kung saan nilang ginadlaw, ginsilig nila nga localized declaration sang outbreak. Subong bilog na nga siyudad ang i-declare nila nga ara ang outbreak. No? So, na-declare na siya. As an offshoot sini, ipaidaloma ng siyudad sa Iloilo sa state of calamity. Bukas nga daw magpatigayon sa special session ang Iloilo City Council agot i-confirm ang resolusyon sa Iloilo City Disaster Reduction Management Council nga gipasar subong hapon nga nag-endorse nga i-declare si Dalom sa state of calamity ang siyudad sa Iloilo. Sa statement kay na ginpahayag ni Marjorie Trenas, bangod sa sina declaration, no, maging madasig, no, ang procurement at ang action sa siyudad parte sa sining pag-responder nila batok sa pertussis. May ara sa ang 7 ka-confirm na kaso, anom kagdugang na ang 8 ka-suspected cases. So 15 tanan, no, ang cases, dito sa mga cases ang pertussis din sa siyudad sa Iloilo.
So, suno sa kay Marjorie Prenas, nagpain sila sa mga 16 million pesos na pondo para sa paggagamiton sa procurement sang vaccine kag iban pa nga mga responses sang syudad agon nga mapunggan ang paglaptapasang kaso sang pertussis. Ginpahayag ni Dr. Roland J. Fortuna, ang medical officer for sang syudad sang Iloilo, nga maga-focus sila sa vaccination, no, sang mga kabataan kay ang mga kaso subong ang mga kabataan dito, no, nga wala mabakunahan na Radyo Manonel ang nag-ano ang may mga kaso sang pertussis. So, iniya ti pwede lang ni mabakunahan pero ang ibang galid rin nga naigo, wala bakuna. Iban wala bakuna, iban wala makompleto, no, ang galing nga bakuna Radyo Manonel. Pumatay naton ang konfirmasyon ni Marjorie Trenas sa deklarasyon sang state of calamity matapos ang declaration man sang outbreak sang pertussis sa siyudad sang Iloilo. Kind of an outbreak due to pertussis. Ang second is to recommend to the City Council the declaration of a state of calamity due to pertussis. So approve na ang duwa, no? And kinapadasing ko na parang mapadala na ko sang request for a special session. Tomorrow, probably 3 o'clock. Para nga ma-aprobahan yun. What's going to happen after the declaration? Well, after my declaration, may amount to kami nga na-aprobahan. So, total of 16 million. A big portion will go to medicines and vaccines para makadugang kita. And if necessary, we will add more funds para kamakal kita. Ang confirmation, no, ni Mayor Jeret Reyes, mahal gala ni Regine Ronel ang isa ka dose ng sili. Ang isa ka dose ng ano? Tang bakuna? Bakuna, o. Oh. Oo, tabila, tabila. Sa bakuna, lumasobra 2,000 ang isa ka bayan. That is why medyo mabulubugan ni kay 26,000 ka mga target ng mga kabataan ang pau dako dako gawa nga budget ni no magin meron kina sa ano lang kamo I recommend na kamo aprobahan naton and will find funds na pangita oh, so mo ninga kun ma declare sa under the state of calamity at least ma ang mga pundo dira mahulag Radyo Manjuel sila alam ni sang ano sang disaster response fund no sang syudad kuwaon ang pundo so buwas abalanin ang final declaration sang state of calamity sa buwas kay aprubahan ini sang City Council ang resolusyon sang ICRMC na nag-recommend niya ipidalom sa State of Calamity okay ang syudad sang Iloilo. Kaya hindi niya sila maka-declare on their own, no? Kaya dapat aprubahan din sa konseho ang deklarasyon sang State of Calamity Radyo Manonel. Pero nakamit ayan well sa criteria, nakamit ayan sa criteria sang pag-declare sa guidelines for a state of calamity ang mga napiktuhan sang pertussis? May certain number, malana sila nga ginaano eh, nga ginasunod kung pila malang ka percent.